dokumentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Agosto 28, tuig 2023. Holiday, wala sang trabaho, wala sang opisina, wala sang klase. Bango daton sini karon nga ginasulog ang National Heroes Day. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang Korman, Bombo Chama Blanco, Hover kag karon sa madalkuan kag mga nagapauna nga mga balita. Office of the Civil Defense Region 6 naka-record sa nagkalain-lain nga epekto nga dala sa Southwest Monsoon. Samtang Mayor Jerry Treñas wala sang suportahan nga kandidato sa barangay and sangguniang kabataan elections, kay lunsay niya man leader ang mga kandidato. COMELEC checkpoint sa 2023 barangay and sangguniang kabataan elections sa ginakasana. COMELEC Region 6 overprepared sa masobra sinikaron iya nga 4,000 ka mga posisyon para sa barangay and SK elections by October 30. Philippine National Police nagkadapat nga mangin kalmado kag mapa inubuson sa tion sang COMELEC checkpoint. Kag landslide sa Chola, San Joaquin, Iloilo, kumusta na ayhan? Kag mga dalan sa tubang sa munisipyo sang Hordan na Guimaras. Check karon takron kung nabala pasabol na ini matapos nga nagtaas dira ang tubig. Muni madalakuar mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, inyo nabatian way gid lamang madugay ang mga testimonya sa mga winners sa studio draw sa week number 5 sa Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Subong adlaw simultaneous at nationwide 15,000 pesos ang kabugusan sining premyo nga ginpanagtag sa tagsa ka Bombo Radio and Star FM stations sa mga winner sa week number 5 studio draw. Tatlo din ang nagbaton sa 1,000 ka pesos sa kada isa bilang consolation na prize winner. Kag sa mga major prize winner naman naton, ang third prize nagbaton sa 3,000 pesos, 4,000 pesos sa second prize, kag 1,000 ka pesos ang nadag-an sang aton siniiyang first prize winner. Umpisa so subong adlaw nagabato na kita sa inyo sining mga entries para sa week number 6. Week number 6 na kita karon, hindi ka mo magkalipat. Week number 6 na kita sa Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na, may kasya siyahan pa. 6.5 million nationwide ang premyo, kabugusan sining premyo nga ginapanagtag sa aton siniiyang mga kabombo, no? Madamo na ang nahatagan sang kasyasiyahan kag subong man nagkalilain sining mga grocery goods sa pinaagiya sa Swerte sa Palengke. No, tidugangan tapangit ina, no? Dugangan tapangit ina banwa bangod nga sa palabuton sini nga Grand Raw September 16 tuig 2023. 13 tanan ka mga electric scooter o kun e-scooter bilang special prize ang ato ni hatag bilang Grand Raw prizes sa 4 ka mga rehiyon: Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Magluwas pa ina sa guaranteed prizes nga 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos kag 5 ka mga tag 2,000 ka pesos bilang consolation prizes sa area sa nationwide nga may Bombo Radio kag Star FM. Timing gid ini kay man kon gatong sumong pagistoryahan ta sa palabuton sini nga buwas gadlaw, ipatuma na ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Apisar nga sinintimos lamang ini, pero mabatsyagan sa gyapon sa mga motorista ang kamahalo na sa gatong gani sampat gini niyo ining electric scooter nga sarang ninyo madagan sa Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ang mga kabombo naton way gid sang problemahon sa mga tagdaog sa electric scooter ngini, bangod man nga user-friendly na, eco-friendly pa. Sa aton sini nga mga kabombo, may brake lights, tail lights,
worry-free ikaw sa gitgita na sa traffic jam, bangod man mahapos lamang bit-biton kay foldable ini banwa. Dugang nga mga impormasyon sa aton sininagapaday nga Grand Draw or sa aton sinipadayon iya nga promo sa Swerte sa Balay 2023 inyo bantayan. Lakip na detalye sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita pagkatapos ang Bombo Network News. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa nawang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, ika-28 sa buwan ng Agosto taong 2023. Ngayon po ay pinagdiriwang ang araw ng mga bayani. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, sa ating weather update, abangan humamaya ang Bagyong Guring patuloy hong humihina habang kumikilos pahilaga-hilagang silangan sa karagatang sakop pa rin ng Pilipinas. Mahigit 5,500 katao na ang apektado sa pananalasa ng Bagyong Guring sa Northern Luzon. Samantala, ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman pinapatiyak sa mga airport manager ang kaligtasan ng mga pasahero at pasilidad. Bilang naman ng mga krimen na naitala sa bansa mula Enero hanggang Agosto bumaba ayon yan sa Philippine National Police. Ang presyo naman ng liquefied petroleum gas asahan ng pagtaas sa unang araw yan ng buwan ng Setyembre. Sa ating FIBA update, mga kabombo, 5 bansa abanse na sa ikalawang elimination round ng FIBA World Cup 2023. Sa international news naman, ilang mga coastal municipalities sa Florida inilagay sa Hurricane Watch. Iba pa namang biktimang nasawi sa plane crash na ikinamatay ng 10 katao, kabilang na si Wagner Chief Prigozhin na tukoy na. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, umabot na sa mahigit sa 5,500 na individual sa Northern Luzon ang napaulat na naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Guring. Ang nasabing bilang ay katumbas ng 1,719 na mga pamilya. Ayon sa ubatay sa tala ng Department of Social Welfare and Development, kinabibilangan ito ng mga pamilya mula ho dyan sa Cordillera Administrative Region, Region 2 o Cagayan Valley at dyan sa Ilocos Region o Region 1 na hanggang sa ngayon patuloy pa rin nakakaranas ng bagyo. Batay pa sa datos ng ahensya, umaabot na sa 900 ng mga individual ang pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation center sa Hilagang Luzon na katumbas ng 286 na pamilya. 70 mga pamilya naman ang pansamantalang nakikitira sa kanilang mga kaanak o mga malalapit na mga kaibigan. Pagtitiyak ng kagawaran, nakahanda ang mga tulong na ibibigay sa mga biktima ng naturang kalamidad. Kinabibilangan po ito ng 1.8 billion pesos na relief assistance na binubuo ng 1.7 billion pesos na halaga ng mga stockpiles at maliban ho dyan, meron ding 140 million pesos na pundo na maaari pong gamitin ng natura pa ring kagawaran.
Bombo Weather Update. Kaugnay pa rin po dito mga kabombo sa binabantayang bagyong Guring. Update po tayo mula sa Bombo Radio Philippines Weather Center. Nariyan si Bombo Victor Leantino. Kunin po natin itong development dahil itong bagyong Guring patuloy daw humihina habang kumikilos pahilaga, hilagang silangan sa karagatang sakop pa rin po ng Pilipinas. May nakuang live report dyan si Bombo Victor Leantino. Bombo Genesis, mga kabombo at mga ka-Star Nation, patuloy sa paghina ang bagyong Siguring na may international name na Saula habang kumikilos ito hilagang silangan sa direksyon na sa karagatang sakop ng ating bansa. At bagamat humina itong naturang sama ng panahon, ay napanatili naman itong kanyang bilis. Hindi rin inaalis ang posibilidad na maglandfall ito dyan sa may kalupaan ng extreme northern Luzon, partikular na dyan sa may Batanes. At batay nga sa pinakabagong tracking ng bagyo, posibleng sa Huwebes pa lang ng umaga ay tuluyan na itong lumabas sa Philippine Area of Responsibility. Hindi pa man nakakaalis nga itong sa teritoryo ng bansa, Siguring ay tuluyan na ring naging bagyo itong low pressure area na huling namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. At sakaling pumasok ito, Bombo Genesis, sa ating teritoryo ay tatawagin naman itong si Bagyong Hana. At batay sa datos ng Bombo Weather Center, kumikilos ang bagyong Siguring hilagang silangan sa bilis na 15 km per hour. Ang lakas ng hangin na dala nito ay umaabot na lamang sa 155 km per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot na lang sa 190 km per hour. Samantala, ang sentro naman nitong si Bagyong Guring ay huling namataan sa layong 245 km dyan ho sa may northeast ng Kasiguran, Aurora. Nakabandera pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Babuyan Island, northern at eastern portion ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela, northern at central portions ng Aurora, Polillo Island, northern at eastern portion ng Camarines Norte, kabilang na riyan ang Calaguas Island, northeastern portion ng Camarines Sur at northern portion ng Catanduanes. Southwest monsoon o hanging habagat pa rin ang magdadala ng mga paminsan-minsang pag-ulan sa western portion naman ng Central Luzon, Southern Visayas at Southern Luzon at Visayas sa susunod na 3 araw. At dahil sa mga pag-ulan na dala nitong bagyong Siguring at umiiral na nga ang habagat, ay posible itong magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya pinapayuhan natin ang lahat na maging maingat at maging handa. Yan muna ang aking ulat panahon. Manatiling nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa mga susunod pang updates ukol sa bagyong Siguring. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Leantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kaugnay pa rin po mga kabombo dito ho sa epekto ng bagyong Guring at ito hong dagdag na sama ng panahon na namataan nga sa labas ng Philippine Area of Responsibility at dahil pa rin po sa mga pagulang dala ng habagat, pinapatiyak ho ng pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa mga paliparan diyan sa Northern Luzon ang kaligtasan ng mga paliparan at kaligtasan ng mga pasahero dahil pa rin sa banta ng nasabi hong sama ng panahon. Batay sa inilabas na direktiba nitong si Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Captain Manuel Antonio Tamayo, pinapamonitor nito sa mga airport manager ang kalagayan ng mga paliparan na nasa mga lugar na naapektuhan ng naturang bagyo. Kinabibilangan ito ng Tuguegarao City Airport, ang Basco Batanes Airport, ang Itbayat Airport, Kawayan City Airport, Palanan Airport, at mga airport dyan sa Lawag, Vigan at maging dyan sa bahagi po ng Bagyo sa ilalim po ng Cordillera Administrative Region. Nauna nang naglabas ang Civil Aviation ng direktiba sa mga nasabing paliparan na kanselahin na ang mga biyahe sa una hong nakatakda upang agad makaiwas sa anumang hindi kanais-nais na insidente. Kasabay ho nito, inabisuhan din nitong si Tamayo ang publiko na makipag-ugnayan sa mga unang maaga sa mga airline companies para sa anumang pagbabago sa kanilang mga biyahe. Pinapatiyak din ng opisyal sa mga airline companies na agahan ng paglalabas ng abiso upang kaagad na maimpormahan ang kanilang mga kliyente.
Samantala, naging emosyonal naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang mensahe para sa namayapang kalihim ng Department of Migrant Workers na si Secretary Susan Tutts Ople. Ayon sa Chief Executive, malaking kawalan sa kanyang gabinete ang kalihim dahil sa hindi matatawarang serbisyo nito sa gobyerno, partikular na sa pagtutok sa kapakanan ng mga overseas Filipino worker. Sinabi din ng Pangulong Marcos na masakit para sa kanya ang pagpanaw ng kalihim dahil laging malapit na ito sa kanya. Sabi pa ng Pangulo, kung siya ay emosyonal, ito ay dahil sobra siyang nalungkot. Isang necrological service naman ang isinagawa sa Malacanang ngayong umaga bilang huling respeto sa pumanaw ng kalihim. Pinangunahan ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng kanyang mga gabinete o cabinet secretaries. Binigyang diin din ng Pangulo na walang makakapantay kay Secretary Ople sa pagiging masipag at masigasig nito sa trabaho. Pinapurihan din ng Pangulo si Secretary Ople dahil sa huling hininga nito ay trabaho pa rin ang nasa isip niya. Maituturing na isang modernong bayani si Secretary Ople na ipinakita ang walang kapagurang pagtatrabaho, maisulong lamang ang kapakanan ng mga modern-day heroes, partikular na ang mga overseas Filipino workers. Kaugnay niya nagito ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. All of us who had worked with her, everyone here who are here because Toots always held a special place in their hearts. We are told when you are an official that you cannot show emotion, that you must be stoic and you must keep yourself to yourself. Ngunit sana maunawaan ninyo, kung tumulo ang luha ko dahil napakalaking nawala sa atin, napakawalaki ang nawala sa akin, sa inyong lahat at sa bansang Pilipinas. And if I do shed a tear, it is because it is such a sad day to know. It is such a sad bit of knowledge to know that Toots will not be here anymore. Bahagi yan ng emosyonal na mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa isinagawang necrological service para sa yumaong kalihim ng Department of Migrant Workers na si Secretary Susan Tutts Ople. 11 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, hindi bababa sa 10 individual ang nasugatan matapos sumiklab ang sunog sa isang bahay dyan sa bahagi ng Culiat, Quezon City. Nasugatan rin sa nasabing sunog ang ilang rumesponde sa nasabing insidente. Nagtamo ang ilan sa mga ito ng minor injury at mga galos at ang iba naman ay nahirapang huminga dahil po yan sa makapal na usok. Maswerte namang walang naiulat na nasawi sa nasabing sunog. Batay sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang apoy o ang sunog bandang alas 9 ng gabi at umabot pa ito sa ikalimang alarma na tumagal ng halos 3 oras. Idineklara namang under control ang sunog kaninang madaling araw. Sa ngayon mga kabombo, wala pang kabuang halaga ang naiwang danyos sa naturang sunog. Samantala, nakabalik na rin ang ilan sa mga residente na una hong lumikas sa takot na maabutan ng sunog ang kani-kanilang mga bahay. Samantala sa iba namang balita, inihayag ng opisyal ng Pentagon na nakahanda ang Estados Unidos na suportahan ang Pilipinas kung kinakailangan sa pagsasagawa ng supply missions sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang pahayag na ito ng Pentagon ay kasunod na rin ng presensya ng US Navy P-8 Poseidon Maritime Patrol at reconnaissance aircraft sa naging follow-up resupply mission ng Pilipinas noong nakalipas na linggo. Una nang sinabi ni Pentagon na Press Secretary Brigadier General Pat Ryder na ipagpapatuloy ng Amerika ang maigting na pakikipagtulungan nito sa Pilipinas para suportahan ang bansa sakaling humiling ito ng tulong. Una nga rito ay namataan ang isang US Navy surveillance plane sa Himpapawid ng mahigit 3 oras habang hinaharang at sinundan ng mga barko ng China ang mga resupply vessels ng Pilipinas para magdala ng mga supply sa mga sundalong nakaistasyon sa barkong pandigma ng bansa sa Ayungin Shoal na nagsisilbing military outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Nilinaw naman ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. noong nakalipas na linggo na ang namataang US aircraft ay nagsasagawa lamang ng Freedom of Navigation operations na kanilang ginagawa naman umano ng regular. Sa iba pang mga balita mga kabombo, mga barangay at sangguniang kabataan election sa aspirants sa Taguig City, dagsa sa Taguig Convention Center sa pagbubukas po yan ng filing ng Certificate of Candidacy ngayong araw na ito. Makibalita ho tayo dyan mula kay Bombo Marlene Padiernos. Nagsana ang mga individual na kakandidato dito sa Taguig City para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections sa Oktubre at 30 ng taong kasalukuyan. Dito sa Taguig Convention Center, aabot hanggang sa labas ng bilang ng mga taga-suporta ng mga kandidato sa 38 mga barangay sa lungsod para sa naturang halalan. Kaugnay nito, kaninang alas 7 pa lamang ng umaga ay nagsimula ng mag-inspeksyon ang Commission on Elections, partikular na si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kasama iba po mga opisyal upang doon nga inspeksyonin ang mga checkpoint sa buong Metro Manila, partikular na sa Bonifacio Shrine, Cartilla, ng Katipunan sa lungsod ng Maynila, at kabilang din riyan sa mga ang binisita rin ni COMELEC Chairman Garcia ay ang Amoranto Sports Complex sa Quezon City, kung saan nagaganap ang filing of Certificate of Candidacy sa 6 na district sa nasabing lungsod. Ayon sa opisyal, batay sa kanyang mga naobserbahan sa kanyang naging pag-iikot, ay maaga pa lamang ay marami na sa mga kandidato ang nagsagaganaping barangay at sangguniang kabataan elections ang nag-abang para maghain ng kanilang mga Certificate of Candidacy. Sa ngayon, nagpapatuloy ang press conference na isinasagawa dito sa Taguig Convention Center, kung saan pinaka-sinasagawa yung paghahain ng Certificate of Candidacy para sa mga nais kong kandidato o mga nais tumakbo sa barangay at sangguniang kabataan elections dito nga sa mga barangay na nasakupan ng Taguig City. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Commissioner Chairman George Erwin Garcia. Doon po sa mga SK candidates na beyond 24 years of age, sobra ng overage, on the day of the election, hindi po namin tatanggapin ang inyong certificates of candidacy. At the same time, doon sa mga kandidato para sa mga barangay, kapag po kayo ay hindi registered voters base sa aming listahan, sa aming record, hindi rin po namin tatanggapin ang inyong certificates of candidacy. Therefore, hindi mandatory or hindi po ministerial ang duty ng Commission on Election para sa barangay and SK election sa pagtanggap ng kanilang certificates of candidacy. Abangan pa rin po mamaya ang mga dagdag na development mga kabombo mula ho pa rin dyan sa bahagi ng Taguig City, no? Mula sa linya ni Bombo Marlene Padierno. Samantala ho muna. Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Samantala sa pagpapatuloy pa ng mga balita, inaasahang maantala ng 2 linggo ang pilot run ng bagong K-10 matatag curriculum ngayong nalalapit na school year. Ito ay dahil pinaplansya pa ng Department of Education ang listahan ng 30 pampublikong paaralan na isasama sa pilot run mula sa 6 na rehiyon. Ayon sa 2nd Congressional Commission on Education, sa naging pagpupulong noong nakalipas na linggo, sinabi ng mga opisyal ng Department of Education na isinasapinal pa ang listahan at nakabinbin pa ang pinal na desisyon na ipapaalam naman sa mga pilot school pagkatapos yan ng pagbubukas ng klase sa Agosto 29 na. Sinabi din ng naturang Congressional Commission na ang lumang K-10 curriculum ay gagamitin para sa unang 2 linggo ng school year para matukoy ang participating schools sa kasisimulan ang pilot testing ng neripasong curriculum. Ayon naman kay Department of Education Bureau of Learning Delivery Leila Ariola na ang lesson exemplars o models na arawang nagagamitin sa arawang lesson plans ay isinasapinal pa kung saan target namang isagawa
pa ang distribusyon nito sa mga susunod na linggo. Ipinunto din ng opisyal na sa kasagsagan ng konsultasyon sa mga stakeholder, maraming guro ang nagsabi na ang textbooks at quality teaching resources bilang karagdagan sa pagsasanay ay dapat na maging available muna bago ang pag-arangkada ng bagong curriculum. Pagkatapos naman ng pilot study, ipapatupad na rin ang bagong curriculum sa kindergarten at grade 1, grade 4 at grade 7. Simula yan sa school year 2024 hanggang 2025. Isusunod naman ang grade 2, grade 5 at grade 8 sa school year 2025 to 2026. Habang ang grade 3, grade 6 at grade 9 ay ipapatupad naman yan sa school year 2026 to 2027. At ang panghuli ay ipapatupad ang naturang curriculum sa grade 10 sa school year 2027 to 2028. Ang niripasong curriculum nga ay binawasan ng 70% upang makapag-focus ang mga estudyante, gayon din ang mga guro sa foundational skills, partikular na sa pagtuturo ng literacy, numeracy at social-emotional skills. Tampok din dito ang pinaigting pa na peace education competencies na nakasama sa grade 1 to 10 subjects. Kabilang dyan ang bagong makabansa subject, araling panlipunan, science, physical education and health, values education, edukasyon sa pagpapakatao, technology and livelihood education, at gayon din ang good manners and right conduct. 19 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, nakalaan naman ng 500 million pesos upang ayusin at magtayo ng karagdagan pang mga linya na madadaanan po ng mga bisikleta dito sa ating bansa para huyan sa taong 2024. Ito'y batay sa nilalaman ng panukalang 2024 National Budget. Batay sa nakapaloob ho dito, ang nasabing pundo ay maaring gamitin sa pagtatayo ng mga karagdagan pang mga bike lanes at pag-aayos sa iba pang mga linya na una nang nasira dahil sa iba't ibang mga kadahilanan. Ito'y bahagi rin ng malawak na active transport program ng kasalukuyang administrasyon. Maalalang una nang sinabi ng Department of Transportation na plano nitong makapagtayo ng hanggang sa 2,400 na kilometro ng mga bike lane sa buong bansa bago huyan matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa karagdagang balita naman, bumaba ang bilang ng mga krimen na naitala ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas simula nang magsimula ang 2023 hanggang sa kasalukuyan kumpara naman sa mga naitala noong nakalipas na taon. Batay sa opisyal na datos ng Pambansang Pulisya, bumaba ang porsyento ng mga naitalang krimen ng hanggang sa 6.19% sa loob yan ng unang 8 buwan ng taon. Ayon sa PNP Crime Research Analysis Center of the Directorate for Investigation and Detective Management, bumaba ang naitalang krimen sa iba't ibang kategorya katulad na lamang ng mga sumusunod. Sa carnapping, nagtala ito ng pagbaba ng hanggang sa 31.98%. Bumaba rin ang naitalang physical injury na nasa 58.87% habang ang rape cases naman ay bumaba ng hanggang sa 14.66%. Sa iba pang mga krimen na nakapagtala ng pagbaba, naitala dito ang 6.36% para sa robbery, 2.7% para sa murder, 3.84% para sa motor napping at nasa 73% para naman sa homicide. Pagtitiyak naman ng PNP Chief na si Police Brigadier General Benjamin Acorda Jr. na ipagpapatuloy nila ang mga kampanya na kanilang unang nagawa upang matiyak ang tuloy-tuloy na pagbaba pa sa bilang ng mga naitatalang krimen dito sa Pilipinas. Umapila rin ang PNP Chief sa publiko na panatilihin ang pakikipagtulungan sa mga law enforcers upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan sa buong bansa. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Sa atin pong FIBA Basketball World Cup, mga kabombo, abanse na sa ikalawang round ng elimination ng 5 teams sa nagpapatuloy na FIBA World Cup 2023. Batay ho sa kasalukuyang standing, pasok na sa ikalawang round ng Team Canada na nasa number 15 sa world ranking. Ang Germany na number 11 sa world ranking. Kasama ho dito ang Latvia na number 29 sa world ranking, Lithuania na number 8 at ang Montenegro na number 18 sa world ranking. Nauna hong kumamada ng mga panalo kontra sa kanilang mga kagrupo
Ang Team Canada, mga kabombo, ang isa po sa mga powerhouse sa FIBA 2023 at dahil sa ilang mga NBA players na naglalaro sa ilalim ho nito, na pangunahin nitong si Shai Gilgeous-Alexander. Nagtala po sila ng panibagong record kahapon sa kanilang laban na meron pong 44 na assist. Ang Germany naman ay pinamumunuan ng isang veteranong o ng ilang mga veteranong NBA players katulad po nitong sina guard Dennis Schroeder at itong si Daniel Theis. Para sa Latvia, bagaman hindi nakapaglaro, ang kanila sanang magsisilbing sentro na si Kristaps Porzingis, nagawa pa rin ng nasabing koponan na makapagbulsa ng magkakasunod na mga panalo. Abanse na rin ang powerhouse na Lithuania at abanse na po ito sa second round. Matapos itong tambakan kahapon ang Mexican team. Maaga ring uusad ang Montenegro sa kanilang second round elimination matapos makakuha ng 2-0 sa standing ng Group D. Ang naturang bansa ay pinamumunuan, mga kabombo, nitong si Chicago Bulls big man Nikola Vucevic. Ang FIBA update ay hatid po sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. Samantala, siniguro naman ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na magtutuloy-tuloy ang pagsasagawa ng surprising inspection sa mga warehouse ng bigas upang mahanap ang iniipit na supply ng bigas na nagpapataas sa presyo nito. Sinabi ng House Speaker na makakatuwang ng Kamara ang Bureau of Customs sa pamumuno na rin mismo ni Commissioner Bienvenido Robio sa pag-iikot at pagsasagawa ng inspeksyon sa mga warehouse. Noon ngang Agosto 24 na magkatuwang na suyurin ng ilang kongresista at opisyal ng Bureau of Customs sa mga malalaking warehouse sa Bulacan kung saan nakaimbak ang mahigit 200,000 sako ng bigas. Sa pamamagitan na niya ng Letter of Authority ay isinara ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang warehouse ng Great Harvest Rice Mill, San Pedro at FS Rice Mill at pinagsumite ng mga kaukulang dokumento upang patunayan na hindi smuggled ang mga ito at nabayaran ng kaukulang buwis. Binigyang din ng House Speaker na ang isinugawang inspeksyon na dapat agad ilabas sa merkado ang natuklasang supply ng bigas upang hindi magkaroon ng pagkukulang sa supply ng bigas sa merkado at hindi na tumaas pa ang presyo nito. Sa kalipas na linggo ay nagkaroon ng pagtaas sa bentahan ng bigas sa Metro Manila na naglalaro na sa 50 pesos hanggang 62 pesos ang kada kilo. Kung hindi agad anya tutugunan ay posibleng pumalo pa ang presyo nito sa 60 pesos hanggang sa 65 pesos bawat kilo sa mga palengke. Kinatigan naman ni House Speaker Romualdez ang pahayag ni House Committee on Agriculture and Food Chairperson at Quezon 1st District Representative Wilfrido Mark Inverga na ang rice hoarding ay pinakamabigat na uri ng economic sabotage. Pagtitiyak naman ng House Leader na hindi hahayaan ng Kamara de Representantes na matulad ang bigas sa nangyari sa sibuyas noong nakalipas na taon kung saan sumipa pa ito ng hanggang 700 pesos ang kada kilo na presyo. Oras natin, mga kabombo, meron na ho tayong 26 na minuto makalipas ho ang alas 12 ng katanghalian. At sa pagkakataong ito, dakuan po natin ang ating mga ang mga report mula ho sa ating mga provincial stations. Unahin po natin dyan sa bahagi po ng Legazpi, ang joint military drill doon sa bahagi po ng Australia. Tuloy pa rin sa kabila ho ng nangyaring plane crash na ikinasawi raw ng 3 US Marines. May nakuwang report po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Tuloy pa rin ang military drill sa Australia sa kabila na nangyaring plane crash na ikinamatay ng 3 Amerikanong sundalo sa Melville Island. Ayon kay Denmark Swede, ang Bomba International News Correspondent sa Australia, walang magiging kanselasyon sa military drill na tinatawag na Exercise Predator's Run na kinabibilangan ng mga sundalo ng mga bansang Australia, Estados Unidos, Indonesia, Timor at Pilipinas na magtatagal hanggang Setyembre 7. Sa ngayon, balik na sa normal ang military drill, subalit hindi na muna isasama sa exercise ang grounded na MV-22B Osprey aircraft ng Estados Unidos. Ito ang modelo ng eroplano na sinasakyan ng 23 US Marines nang mangyaring insidente. Maliwan sa 3 namatay, sugatan din ang lahat ng sakay ng eroplano habang 5 ang nasa kritikal na kondisyon na nagpapagaling pa sa Royal Darwin Hospital. Sa ngayon, hindi pa rin malinaw kung ano ang posibleng dahilan ng pagbagsak ng eroplano. Nabati na ang Osprey aircraft ang isa sa pinakamahirap na paliparin na modelo ng eroplano ng Estados Unidos kung saan magmula nang ito ay unang gamitin, umaabot na sa 51 sundalo
sundalo ang namamatay dahil sa mga aksidente. Tuloy pa rin, kaya lang yung particular aircraft probably i-ground ito kasi nga pending investigation. Pero yung military deals, tatagal ito ng 3 weeks, mag-i-end September 7. Tapos na yung rescue and retrieval operation, kaya lang yung investigation is really ongoing. Pero yung exercise as a whole, tuloy yun. Ang bagay na naging pahayag ni Denmark Swede, ang Bombo International News Correspondent sa Australia. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang balita mula sa ibayong dagat, nasa 7 kataong patay sa Legionnaires outbreak sa Poland. Samantala, mga otoridad naman nag-imbestiga na sa posibleng pagkakasangkot ng Russia sa umano'y water tampering. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Iloilo. Iniimbestigahan na ng Domestic Security Agency sa Poland ang dahilan ng outbreak ng Legionnaires' disease sa lungsod ng Rzeszów kung saan 7 na ang patay at higit 100 naman ang isinugod sa ospital. Ang 7 mga namatay ay pawang mga senior citizens, edad 64 hanggang 95 anyos. Samantalang 113 naman ang mga pasyente ang nananatili sa ospital para sa medical treatment. Ayon kay Bombo Neva and Shripido Kessler, international correspondent sa Warsaw, Poland, inaalam na ng otoridad kung sinadya ba ang outbreak o sinabotahe ang water sources ng bansa. Inaalam rin kung may involvement ang Russia sa outbreak. Napag-alamang 80 kilometro lamang ang layo ng lungsod ng Rzeszów mula sa border ng Poland at Ukraine kung saan nasa 10,000 ng US troops ang nakaestasyon sa area. Ang Legionnaires' disease ay dulot ng Legionella bacteria na maaaring magresulta sa severe form ng pneumonia. Ayon sa World Health Organization, ang common forms ng transmission ay ang paglanghap ng contaminated aerosols na mula sa conjunction sa water sprays, jets o mists ng contaminated water sources. Binigyan ng advisory ang mga tao dito sa Poland na wag muna uminom ng tubig galing sa gripo, and if possible na uminom muna ng water from the bottled waters. They are doing all they can. They are making sure that this is just a natural occurrence and it will not so panic among the Ukraine allies, because this is one of the reasons that the Polish government is looking up to, that maybe this is caused by Russian government. Si Bombo Neva and Shripido Kessler, international correspondent sa Warsaw, Poland. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras na natin 29 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Natukoy na ang pagkakakilanlan ng iba pang mga biktimang nasawi sa plane crash na kumitil sa lahat ng 10 pasahero, kabilang na dyan ang leader ng Russian mercenary group na Wagner na si Yevgeny Prigozhin. Ito ay matapos na makumpleto ang molecular genetic testing o DNA test. Ayon sa investigative committee, lahat ng 10 biktima ay natukoy na at akma sa listahan ng mga pasaherong lulan ng private jet na pagmamayari ni Prigozhin na bumagsak sa may hilagang kanluran ng Moscow noong Agosto 23. Kabilang sa mga biktima ay ilang senior officials ng Wagner, kagaya ni Dmitry Utkin na kanang kamay ni Prigozhin at namamahala sa military operations ng Wagner. Natukoy din ang iba pang mga biktima na miyembro ng mercenary group na sina Valery Shikalov, Sergei Propustin, Yevgeny Makaryan, Alexander Tutmin at Nikolai Matosiev. Kabilang din sa nasawi ang piloto ng private jet na si Alexei Levshin at co-pilot nito na si Rostam Karimov at isang flight attendant na kinilalang si Kristina Raspopova. Iniugnay naman ang pagkasawi ng Wagner leader sa insidente 2 buwan ang nakakalipas matapos ngang naudlot ang pag-aaklas ni Prigozhin laban sa Russian Armed Forces. Subalit itinanggi naman ng Kremlin ang espekulasyon na sila ang nasa likod ng pagpatay sa Wagner leader. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check nato ng latest nga monitoring sa Office of the Civil Defense may kantanan karon sa sining southwest monsoon. Epekto man ini indirect effect man ini diri sa Western Visayas ang Bagyo Goring. Sa aton sining karon niya matag palamati istoryan tay na sa aton man sining pagpangalagad diri man sa Bombo Hanay sa udto may mga na-record naman sina diri nga mga landslide sa bahin karon sa probinsya sang Iloilo. At the same time dito iya sa may Jordan Guimaras nagtaas dito ang tubig baha sa tubang sang munisipyo rason nga kagaina hindi maagyan dito sang mga magagmay sining salakyan, but we'll be checking that later on kung bala pwede na magyan sa Sinimatinyon kay man nagtahaw-tahaw naman ang pagbubo sang mamunog sining ulan. Sanbaya sa aton sining mga taga-palamati diri man sa aton sining palatuntunan sa bumuanay sa udto kag pasiplatan man naton later on ang mga labing importante sining mahitabo subong iyang adlaw no magluwas sa nagasaulog kita sa National Heroes Day subong man ang adlaw sang or first day rather sang filing sang Certificate of Candidacy nga kung sa diin ginadagsa dito sang mga aspirants sa barangay and sa Sangguniang Kabataan elections sa bahin karon sa isa ka mall sa May City proper area nga naglabot sa punto gani nga damo sang nagreklamo bangod man nga wala sang order nga ginaplastar ang Commission on Elections. Nagabulig naman ang pila ka mga talatapan sa city government, but hibalo naton later on kung kumusta na ang latest situation dito mga kabombo. I-check na naton si Bombo Hana Andasa may kantanan sa sining monitoring sa Office of the Civil Defense sa sining epekto sa southwest monsoon nga dalaman ni Ortugama ni Bagyo Goring. Bombo Hana sa report, please come in. Naka-record sa mga pagbaha kag landslide ang mga nagakalain-lain nga parte sa Western Visayas bangod sa epekto sang southwest monsoon nga dala ni Bagyong Goring. Sa interview sang Bombo Radio kay Cindy Ferrer, a spokesperson sang Office of Civil Defense Region 6, iya ginapahayag nga ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council naka-record sang 320 ka mga pamilya nga apektado dito sa San Enrique Negros Occidental nga may kabugusan nga 1,233 ka mga individual tungod ini sa pagbaha kag pag-ulan nga halin pa kahapon. Ginapaidalom naman sa heightened monitoring ang San Carlos City Negros Occidental bangod sa mamudog nga pagbubo sa nga ulan. Sa bahin naman sa nga probinsya sang Iloilo, nagluntad naman sa liwat ang landslide sa Barangay Cholas, San Joaquin, kung sa diin hindi naman ini maagyan sa tanan nga sari sang salakyan. Suno kay Ferrer, may kaselasyon naman sa mga sakayang pandagat kaangay lamang sa biyahe sang Bangkal Port to Gigantes Island and vice versa, si Cugon Island to Estancia Port and vice versa, ta Gigantes Island to Estancia Port and vice versa. Bangod man sa Gale Warning 7 sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kuna PAG-ASA, ginadumilian gid ang tanan nga mga fisher folks kag small sea crafts nga kanselado ang biyahe humalin si Mirara, Kaluya, Libertad kag Kulasi Antique padulong sa Mindoro kag Palawan and vice versa. Dugang pa niya, padayon sa gihapon ang paghatag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sang mga advisories agod mangin preparado ang mga pumuluyo sa posible nga matabo tuga sang southwest monsoon. Yari bala kay pamatian naton si Cindy Ferrer sang Office of Civil Defense Region 6. So far, diri sa may 24/7 operation center sang RDRMC 6, miyara nakita recorded nga mga apektado nga pamilya ini naglabot sa 320 ka mga pamilya dito sa may San Enrique Negros Occidental composed of 1,233 ka mga individual. Ini sila tungod sang pagbaha dito nga na-record haling kahapon. Kag aside diri may mga related incidents man kita
especially sa bahin sang San Joaquin, Iloilo, kung sa diin nag-reoccur o kung liwat nga nagluntad ang landslide dito sa may barangay Cholas kag sa subong nga aga, hindi na naman ini siya possible, especially to all types of vehicles. So ang aton nga mga nagabiyahe ginabisuhan nga didto lang anay malabay sa may Aninii Road, sa aton nga coastal road, para nga makakadto sila diri sa Iloilo o kung makapuli sila dito sa may probinsya sang Antique. May ara man kita recorded nga mga flooding incidents, most especially dito sa may bahin sang Negros Occidental. May flooding kita sa may Bago City, halin kagabi, sige-sige man dito ang pag-evacuate sang mga pila ka mga pamilya. Kag may ara man kitang flooding pagid nga sige-sige man sa gihapon sa San Enrique, Negros Occidental. And may ara man kitang monitoring dito, heightened monitoring sa may San Carlos City, kaya mabaskog man ang pag-ulan kag posible man ang pagbaha dito. So ongoing ang aton nga coordination with the local DRM councils and offices diri sa may pungsod sang Western Visayas. Kaya sini nga aga sige-sige gid ang pag-release sang NDRMC through the Pag-asa sang mga pila ka mga advisories, red rainfall, orange rainfall kag yellow rainfall warning nga remind o kung nagahatag sa impormasyon nga posible gid ang pagbaha diri sa aton sa may Western Visayas. Sa subong ma'am diri sa may palibot naton sa syudad sa probinsya sang Iloilo, wala pa man sa may na-record nung hitabo landslide o na flooding. Wala pa kita diri sa may syudad sang Iloilo. Ang sa may probinsya sang Iloilo wala man kita sang recorded aside sa may landslide dito sa may San Joaquin. Nag-coordinate man kita kagina sa aton nga mga local DRM officers sa may probinsya sang Iloilo, especially sa northern side, mga Balasan, Batad, pero so far wala kita recorded incidents. How about ma'am sa mga sakayang pandagat nato na may mga canceled trips bala kita? Yes, may cancellation of trips kita sa may Malay. Ini ang mga pakadto sa may Romblon tungod kay may gale warning kita sa gihapon. Same is true sa may aton nga Carles nga mga ports kag even sa aton nga Antique may mga cancellation of trips man kita tungod sa gale warning nga pasaka sang Pag-asa sa may bahin sang Antique kag didto gid sa point of destination naton sa mga Romblon nga areas. Kag ato nabatian si Cindy Ferrer, a spokesperson sang Office of Civil Defense Region 6 Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Thank you so much sa Bombo Hana sa imo siniyang report. May rejoin the report man si Bombo Marisol Binias. Landslide sa may Cholas sa Banwa sang San Joaquin kag dalan sa tubang sang munisipyo sa may Jordan Guimaras, mataas ang tubig. Ini sa gihapon tugas ang mamunog sini nga ulan, southwest monsoon nga dalaman ni Bagyo Goring. May mga epekto nga na-record diri iya sa palibot sang Panay. I-check naton ang linya ni Bombo Sol sa dugang mga impormasyon na tuwi karon sa sining latest situation sa Barangay Cholas, Banwasang San Joaquin, kag subong man sa Banwasang Jordan Guimaras. Bombo Sol sa report, please come in. Bombo Cham, hindi naman maagyan ang Indigasan Cholas Kianan Road halin diri sa San Joaquin pakadto sa may Antique o kon vice versa. Bangod sa sunod-sunod nga landslide nga nagluntad, bangod naman iya sa sige-sige nga ulan sang damlag lang. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Sergeant Carl Denton Hernade, investigator sang San Joaquin Municipal Police Station, iyagin pahayag nga may mga bato naman nga nagkaladagdag sa alagyan sang Cholas Kianan Road. Amuman ining pagdalhay sang mga nagahumok nga lupa halin sa bukid hamtang sa inod langgid sang among alagyan. Suno kay Police Sergeant Hernade, padayon nila nga ginamonitor ang area bangod sige-sige iya ang pagtiphag sang bukid sa kilid sang Indigasan Cholas Kianan Road. Iyagin palabot ang iaabiso sa tanan nga mga plano nga maagi o kun malabay sa area padto abi diri sa Antique o kun sa Iloilo vice versa nga ti mag-detour na lang or maghalin sang ilang alagyan dira sa Cholas anini ay Dao, Antique o kun dira sa Coastal Road.
kasubong ti padayon man ang MDRRMC sang San Joaquin nga nagapakigangot man sa First District Engineering Office ng DPWH para ti uhaon inang mga bato or kung ano man nga obstruction sa dalan resulta sang landslide. Sa dugang nga pahayag aton pamatian si Police Sergeant Carl Vinson Hernade. Hindi pasabol ang aton nga dalan sa may Indagasan, Barangay Tiolas, kay may landslide naman dito nag-occur ang kaginas ang kagahon, ma'am. Diin na subong sir ang other ruta nila sir nga pwede sila. Bali, ma'am, ang aton dun subong advice sa tanan nga mga biyahero naton nga going to Antique to, or Paililo, bali ma-alternate route talaga kita ma'am, via Niniin na lang kita ma'am tanan. Bali, hulat-hulaton pa natin, sir. Anong mga, natin dira, sir, ginaobra natin subong? Yes, ma'am. Sa subong, ma'am, ang hambal sa DPWH, ma'am, ang ilang operator sa nila, ma'am, pakadto naman, ma'am. Okay. Amo lang man ang Chola, sir, ang hindi magyan? Yes, ma'am. Ang nag-landslide naman sang kahapon, ma'am. Ako naman ang nag-landslide sa buong gyapon. May bato naman yung nahulog. Mga na, sir? Ano, sir, ang itsura dira subong sang alagyan naton, sir? Same gyapon, ma'am. May mga bato gyapon sa dalan. Hindi gyapon siya pasabol sa any kind of vehicle, ma'am. Kag amoyad to ang pahayag ni Police Sergeant Carl Vinson Hernade. Matandaan naton Bombotsam nga ginsugata gid ini sang ang landslide no ang dira sa Cholas Road man sang Agosto 1 kag sanggapon man no naglandslide dira kag isa ini siya ka high risk area. Sa dugang naton nga balita gani Bombotsam, diri naman iya sa Jordan Guimaras ginbudlayan gid ang mga biyaheros nga maglabay sa atubang sang munisipyo dira sa Jordan Guimaras bangod iya sa mataas nga tubig sa dalanon. Resulta sang madugay kag madamol nga bukbo sang ulan sa area. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major John Van Herson Lospo, Chief of Police sang Jordan Guimaras, iyagin pahayag nga naglabot ini sa tuhod ang tubig sa dalanon sa atubang sang munisipyo sa Jordan Guimaras. Sa diin, ginbudlayan gid ang mga motorista, ilabi na gid ining mga naga-drive lang sang mga 2 wheels o kung 3 wheels, ilabi na gid ang mga may mga tuyo nga magpakadto tani diri sa Parola sang Buenavista o kon sa munisipyo sang Jordan. Ang gintunaan amo ang sige-sige nga ulan kag bangod ang area amo ang malapit lang sa baybay kag ti high tide pa amo yadto nga nagsaka gid ang level sang tubig nga nakaapekto sa aton mga biyaheros dira sa atubang sang munisipyo sang Jordan Guimaras. Ari sa dugang nga pahayag pamatian naton si Police Major John Van Herson Lospo. Sa road natin from Wharf to Roro kasi lang naman siya dadaan lang naman siya sa magkabilang barangay lang din, Rizal and Hoskin. So walang problema si Roro to Wharf or si Wharf to Roro. Ang problema yung dito papunta sa sa Buenavista kung magdiretso or pa right papuntang Aliquisok. Dito banda sa may poblasyon, bali sa may harap mismo ng munisipyo. Medyo tumaas talaga yung tubig natin hanggang tuhod kanina. Pero ngayon medyo umupa-hupa na din naman. Mga ni sir kaya halin ya ulan balaaw oras din na nag-ulan nga do nagtugas ang amo nakataas nga tubig sir? Kanina lang mga 6 AM kasi nag-checkpoint pa kami, nag-Comelec checkpoint pa kami. So pagka checkpoint namin, malakas na yung ulan noon, mga banda 6 AM. Then nag-amat-amat na, then mga banda 7:30 yan, dyan na talaga. Dyan na tumaas yung tubig. Di na halin sir ang tubig natin sir? May suba kita dito. Sir? Yes, bali may extension din naman kasi ng natin dito ng salt waters natin dito sa may tapat ng munisipyo. So timing na high tide din ngayon and tuloy-tuloy yung ulan. So nagsamo-samo na and yun nag-cause talaga ng medyo mataas talaga na baha ngayon. Asa subong sir hindi man Japon maagyan ang area na da o kung may ara nga alagyan sir diin ina ang other ruta nila sir? Sa Subong ma'am, okay na siya. Pwede nang maka-pass through yung mga sasakyan natin, especially yung mga sedan. Kasi kanina lang pwede lang
makadaan, mga trucks and yung mga matataas na mga pickups. Pero ngayon pwede na yung mga sedan and mga jeep, okay na natin yung jeep, pwede na pati mga motor and tricycle. Kag aton nabatian si Police Major John Van Hersonlos po, ang Chief of Police sang Jordan Guimaras. Bongo Sam. Sige. So, passable naman sa sininga matinion. We are hoping nga hindi na makasalapo, hindi na magmunog pang ulan na Bombo Sol within the day kay damo apektado, damo ang budlayan kung nagabuo ang ulan. Pisar nga way man opisina, way man sang klase. Pero amuning isa sa mga huol nga matugas ang pagbuo sang ulan, ang pagbaha-baha bala kag sabahin karon sa mga nabukid nga bahin diri sa probinsya sang Iloilo ang pagluntad sang landslide Bombo Sol. Oo, Bombo Sam, delikado gid subong no, maulan, mainit, damo man Japon sang mga posible maperwisyo sa palibot man no. Sige. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Biñas sa imo siniiyang report sa mga kabombo naton kung kumusta dira ang sitwasyon sa inyo sining lugar. No, padala nyo diri ang mensahe sa aton sining Facebook page para nga mataganta sa nagakigo sining igtulupangod dira sa aton sining mga kabombo. Oras naton 48 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik ta sa aton sining ipabombo mo segment ang amay sang isa ka bata nga may disability nagapanawagan sang bulig diri karon. Matapos ng bata ya sininabungguan sa isa ka van kag ang driver do nagapaganot nga magtungod sa iya katungdanan kasunod man sang kasungtanan nila nga siya ang mangin responsable sa pagpabulong sa iya sinya nabungguan. Lakip na sinadiri karon na banwa ang dugang nga mga balita kag impormasyon sa unang adlaw sa filing sang Certificate of Candidacy sa bahin sang Commission on Elections. Istoryan taman checkpoint. No, kag pila bala ka posisyon ang up for grabs sa palabuton nga barangay and sangguniang kabataan elections sa Oktubre 30. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 50 minutos na nakaligad sa tak ng alas 12. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 27 to September 2, 2023. Dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa sining Sabado, kag samtang inyo gina-enjoy ang inyo dinner kag ang ambience ang Plaza Mayor. Ang Binhi Band, ang Iloilo's premier rock band, will rock your night with their great selection of rock songs sa Concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa September 2, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 3, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi, agud nga mapauntat sang malinong
ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang Ilo Philippine Standard Time 55 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Rojane Luzbanias dira sa may ipapombo mo section sa Bombo Radio Iloilo. Matapos nga nagdangup diri ang amay sang isa iyak bata nga may ara sang disability. Iniagod nga magpanawagan sa driver nga nakabunggo sa iya sining anak. Although nga mayara sang settlement nga gin kasugtan but wala gin tungdan sang driver as per the allegation sang amay. Tikano ng bata yara sa intensive care unit sa isa pa ka pribado nga ospital. Na nagapanawagan man inikaron sang bulig. Hilabi na gid sa driver nga tinagpahayag nga iya sini mangin responsibilidad ang pagpabulong sa nasambit sini karon nga biktima. I-check bala naton ang linya ni Bombo Rojane Luzbanias agud nga may balawanta ang kabugusan sini nga hitabo sa ipabombo mo segment diri sa Bombo Hanay sa Unto. Bombo Rojane sa report, please come in. Nagpabombo ang tatay diri sa Bombo Radio matapos nga ang iya sininga anak nga minora de edad nga nabunggoan sa nga nagligad nga Agosto 10
dira sa may area sang Barangay San Jose, San Miguel, Iloilo. Ang injury sang iya sini nga bata sa ulo gid ini Bombo Cham, kag ang iya sini nga ulo ang ginaoperahan, ginadala una sa ospital sa may area sang Alimudjan, gina-transfer diri sa may syudad sang Iloilo. Kag considering nga buta ang mga hospital, may isa diri ka hospital nga pribado nga nag akseptara diri sa iya sini nga bata. Isa sa mga rason nga ara siya sa ICU sa Subong, kag kinahanglan gid ang hamili nga bulig, kag ang iya sini nga pagpabombo sa driver sa nga nakabunggo sa iya sini nga anak. According diri sa tatay nga si Regina Shosan sa nga Barangay San Jose, San Miguel, Iloilo, nga nagusayay man sila sini sa bahin niya sang San Miguel Police Station sang time nga nabunggoan niya sini nga anak, kag naghambalang pulis nga ti buligay na lang sa galastuson, pero ang sitwasyon na subong kay haloson man nga makahatag diri ang driver sa iya, kag according gani diri sa iya daw nagapangakig pa kon sa tion nga ang tatay mag-inform nga kinanglanon ang bulong kag ang gastuhanan sa hospital kay ti nabunggoan niya sini nga anak dira sa may area sang San Jose, San Miguel, Iloilo. So amo ni ang sitwasyon na subong kay tamagid ka awot sa side iya sang driver, kag hambal pa sa driver diri nga ti salasang ginikanan kay ang bata ginapahayag nga ti nagtabok sa dalan, o galing kay ti sa sitwasyon nga ini ang iya sa nga pagpadalagan sa nga iya sini nga van ang madasig, kag nalabot gid ang ini nga iya sini nga anak. Ang sitwasyon kay ara siya subong sa private nga hospital, kag nagakinahanglan sa nga dako nga kantidad. Ang driver diri daw kasubong nga daw hindi maghatag, gagaway sa nga gana diri nga magabulig diri sa pamilya. So siling niya kadto na lang sa Bombo Radio kon paano masabat ang iya sining problema, kay kapila naman siya nag-inform, pero sa gihapon kailan makahatag sa 1,000 ti sa subong nga daan labot na mga 500,000 ang ila sini nga kinahanglan, kag ang bayal sa diri nga bulong sa adlaw-adlaw sini sa nga iya sini nga anak nga subong sa ICU sa nga Iloilo Mission Hospital. Pamatian naton diri ang pagpabombo ni Regina Shosan, ang tatay sa nga sini nga bata nga si Mark Shosan nga nabunggoan dira sa may area sang Barangay San Jose, San Miguel, Iloilo. Nagpabunggo ako kay ang nagkabunggo pala do wala na nag-obligar siyang iyang aplikasyon. Nga anong natabo, sir, how? Kay wala na nagatag siyang kwarta nga para sa bulong. Di kon pangayo ko to, magatag siya tag 3,000, 2,000 mo lang inapadala kulang ikitama sa antibiotics. Uli ni nga pila mo lang ginatag niya, 2,000 mo lang tong uli nga padalaya. Ang balas ang pulis to nga magbuligay lang kunong sa gasto. Di alban na kon gasto ang iya ko sa lang makatag ti makakuha na kaya adlaw nga daan antibiotics ang resita tagpa bayal sa 1,000 plus nga daan. Wala abot mo na sa ibang nga resita ya. Sa subong anong kahimtangan sang imo bata nga nabunggoan niya? Ara mangyapon sa ICU wala pa to ka recover gid kinahanglan pagit bulong tani sige pang antibiotics mo. Sa din ang injury sang imo bata ang pila siya? Sa ulo gid wasak to itong ulo ya. So baligin ano siya? Na operahan gid ti hindi nako ka-charge to sa ospital kay ang bal sa ospital to tani nga daw na nila 50,000 para nga maka-charge ko dito sa mga bulong kon ning kaso. Ti kay pila duwa sobra na duwang semana wala gyapon sila to ka tag sang down payment, hindi na ko maka-charge to kay kin cut off na to sa ospital ang kuan, di na ko kuha to bulong ti personal ko gid nga bulong kuan kwarta ibakal ti yawan ako pangutang way na ko kuan gid nga mautangan nga bakal sang bulong. Ano imo nga trabaho, how?
pamanday man lang. Di kay paano ako makakita ni ko kwarta kay hindi na ko pamanday, hindi ko kalento sa ospital. Ako tanan mangita pa ko ka kwarta pag aabot ko to bakal naman ko bulong. So ano ang natabo diri sir sang ginistorya mo ang driver? Yambal niya mabulig man siya kuno gasto, mabulig siya pangita ti tawgan ko kani yambal niya pikado gid way kuan ko no. Paano akon kung siya lang siligan ko o manong bata ko kung way nagbakal bulong. Ano gidaw nga madasig ang pagpadalagan sang driver sang iyang salakyan sang time nga nabunggoan yung mga bata? Dasig ko kay wala ko baskan skid mark ng kuan niya sang rida niya way gid ito mong karsada to way siya ka nakapreno guro. So dasig gid. Dasig siguro eh. So imo sir nga panawagan sa driver nga ini kay ti daw awot gid kag budlay gid siya nga labuton kag nagpangakig pa siya kay nagpabombo ikaw ano ang balya? Ang balya nga kuno nagpabombo ko kay ang balya istorya kita lang to mga istorya na iti paano ko ka kuan kay kun pangayuan ko siya sang bulig pila man lang matag iti way na ko inukbakal sang bulong ti nanglan mangita kay ko sang kuan ngayo ko ka bulig nga may makabulig man sa kon para mabakal ang bulong. So naggadto siya sa ospital may ginpapirmahan siya ano tong ginpapirmahan niya sa imo? Ti ang balya para sa insurance kuno ti gintip lang ya gid kay gabi sa to kapoy po ko kag way do blanco ang isip ko pag papirma ito sa akon uli ko lang ng balan nga hindi ito para sa insurance siguro tanan ng napirmahan ko. Para sa ano kuno to? Ambot kay ang balya para man lang sa insurance. Hindi ko man to na kwantanan kay blanco patong ginukan niya. Way pa to na ubos sulatan. So ano gid ang gin-convince siya sa imo ha sa hospital nga pirmahan mo gid tong ginhatag nga papel? Oo, pirmahan ko no kay para sa insurance. So nang pirma ka man? Oo, napirma ko ti pagkabati ko para sa insurance ay gusto ko man nga makuha dayon insurance para nga may klastuhon man ko sa ospital pala. Oo. Gali kay affidavit of desistance meaning hindi ka na magkaso sa iya. Oo, moment to ang bal nila kay way ko na kwanto eh lapyo-lapyo ko kag tuyo ko tong daan ti way ko na kwan mayo na lantaw. So ano isa sa mga rason na sir nga nagpabombo gid ikaw? Para kwan siya buligan niya man ang klastuhon sa ospital. Again pabayaan niya lang to nga adlaw-adlaw sige bakal sang resita sang antibiotics way na siya ka tag dito way naman gatawag ko na paano. Kaya ang ospital ganito nagtawag ng bell dako na to ti kintawagan siya way man to katuan kag dawnan. Nabatian na Bombo Cham ang pagpahayag sang tatay sang biktima nga si Mark Shosan nga si Regina Shosan iya sini nga tatay. So muni ang iya sini nga pagbakho subong kay yamakon mo ang trabaho sang tatay panday ang bata nga nabunggoan ara subong sa ICU sang hospital, private pa ni nga hospital kag adlaw-adlaw ang bulong niya mga bayal ni siya Bombo Cham di magnubo na sa 1,000 ang kada isa. So dako-dako gid ya. Considering nga naghusayay man sa bahay niya sa police station sang time nga ginabunggoan sang driver nga si Rio Dionaldo Tabukuran ang ining anak niya nga si Mark Shosan nagambal nga ti buligay sa gasto pero kasubong nga ang iya pa lang diri nga nahatag sa tatay para nga igasto sa bata like dira pa lang mga 20,000 plus sa Bombo Cham. 90,000 plus pa lang nahatagya. Oo. Sang driver? Oo. Okay. Sisiling sang tatay, mano na lang kay hindi man siya katrabaho. Panday siya, hindi siya katrabaho kay ara man siya gabantay sa iya sini nga anak. Kag halos tanan na pangutangan naman para diri ang iya sini nga ginasaligan kay kumo nga nagausayay man to sila ang sa bahin niya sa driver nga nakabunggo kasubong nga daw maawot-awot gid Bombo Cham according diri sa iya. Okay. Sige. Kag ginapapirma pag dinhi siya sa affidavit of desistance ang ining tatay nga si Regina Shosan kay hambal sa driver sa van nga nakabunggo sa iya sini nga anak na si Rio Donaldo
nga para kung sa insurance ang ginpapirmahan nga affidavit of desistance kag later on na discover diri sa amay nga ang ginpapirma to para nga hindi na mapurso ang kaso. Bombo Cham daw gintip lang siya sa nga driver according diri sa iyaya nga pagpati sa nga tatay. Okay. Pero may dugang pagidiriya sini nga panawagan man sa may mga kabombo naton nga may bulawanon nga tagitusoon nga makabulig diri sa iya kay iyang asawa way man sang trabaho siya nagapamanday hindi man kapamanday sa sitwasyon subong sang iya sini nga anak nga bululigan ka tama kagara subong sa ICU nagapangayon sa nga bulig sa aton sini nga mga kabombo. Pamatian naton liwat ang pagpahayag sa nga tatay nga si Regina Siosan. Panawagan ko kung sino may buluanon nga tigipasoon nga kung may sulusubra mo ko da kapangayo ko bulig tani nga maka nagbakal sang antibiotic wala kay why ko nga da obra subong pamanday mo lang obra ko hindi ko obra kay kuan ko to si kaso ko tos bata ko ti why nagit ko kuan subong tanan nga mga kilala ko na utangan ko na gani oo sa driver why man gatag adlaw wala man sila gatag sang para sa bulong ang ginatag niya to kulang gani sa antibiotics hindi ka trespasser sa antibiotics sa adlaw yung bata ko subong ato pa gyapon sa kwan sa ICU wala pa kagwa kay kinanglan pa to kanito buwan sa tutunlan ka pangayok to kani sila 15,000 para masaylong tubo naman sa tutunlan niya sa mga kabombo kung sino may buluano tigipasoon nga tani mabuligan man nila ako kay kapos gid way nagid ko kuan sang nagbakal sang bulong para sa antibiotics sa bata ko. Hindi man ko kaobra kay at di gabantay mo ko to sang bata ko. Ti tani kun may ara ka mo nga sulusubra payo ko tani nga mili nga bulig nga mabuligan man yo ko para sa financial nga gastuson sa bata ko. Pasalamatan ko gid na sang dako sang bisan pila lang matag nga dako na nga bulig para sa akon. Nabatian ang pagpanawagan na diri sa nga amay para sa iya sini nga anak nga ko na halos pala nga Bombo Chambala sa mo nga mga sitwasyon mabuligan ang iya sini nga anak bangod nga kasubong nga daw mabudlay gid ang sabahin niya sa nga driver nga nakabunggo diri nga magahatag sa nga iya sini nga bulig sa nabunggoan niya nga anak nga si Mark Siosan. Ang ginabot man naton diri ang sa side sang driver para sa patas sa diri nga pagawaragwag naton sa kahanginan antes nga gina-air nga ini nga pagpabombo sa nga tatay pero kasubong nga daw akig pa ang driver nga ginapabombo sang tatay kag according sa iya ti bomboha kag i-post kay kamo bala according diri sa iya kay siling nga ang nagpabombo pa kay sakto na kuno ilang istoryanay dito sa police station na Bombo Cham. Nga nagpabombo pa. Ti sabat naton nga kun naka-incendi lang gid ang ining tatay sa inyong istoryahanay hindi magkanto diring tawo sa Bombo Radio kun naathagan na mismo within sa ilang pag-istoryahanay with police sa San Miguel sa aton sini nga mga kabombo. Sige. So, ang update sini, bantayan na sa atong sini nga mga kabombo kung ano ang sitwasyon diri kay sa bahin man sa San Miguel Police Station. Ngalan sang driver gani nga nakabunggo. Ngalan sang driver Rio Dionaldo E. Tabukuran, 34 anyos, sang barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. Bali dasig ni pagpadalagan niya sang salakyan sa San Jose. Ano ning salakyan niya? Van ini siya. Oh, pero namin ko Nissan van. Ano ni utility vehicle or public utility vehicle? Ano ni siya driver, personal or private driver? Ano ni siya Bombo Rojane? Daiyagid ni Bombo Cham nga salakyan Grandia. Okay. Ang ini nga iya sini nga salakyan. Nga gina-drivean sang time nga natabo adto kay madasig ang pagpadalagan. Isa sa mga rason nga nalabot ini nga bata nga si Mark Siosan nga bululigan na subong iya nga tinion. All right. Ngunit madulong naton nga report nagikan sa panawagan kag complaint sa section sa nga Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Rojane Los Bañez Gallardo.
para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo, Rodjane Los Bañez. Sinagapanuktok kita sa tagipuso ni Mr. Rio Junaldo. No, ngati tungdan mo man tani kung ang katungdanan ninyo sir sandig sa inyo siningagin na kasugtan kung may ginpirmahan kamo iya nga kasugtanan nga suportaran nimo ang hospital bills sang biktima sang bata nga nabungguan mo, ti dapat tungdan mo man na inang katungdanan. As per information nagikan sa amay sang biktima, mga 20,000 pesos naman ang nahatag sang driver sang nasambit sinikaron iyang van. May ginpapirmahan si Mr. Rio Junaldo sa amay sang biktima nga sandig sa iya para kuno iya sa ano nga ning tawag? Insurance. As per pag-insindi naton banwa kung magambal ka insurance sa mga salakyan, amo ining compulsory third party liability. Compulsory third party liability nga kung sa diin amo ni ang pundo or imo sining insurance balayran expenses sang vehicle or tag-iya sang salakyan nga nakabunggo kag nakatuga sang bodily injury or death sa isa iya ka aksidente sa aton sinikaron nga mga tagpalamati. Ti ang CTPL sa aton sini nga mga kabombo ang sanan or sarang nga makakover. Ang CTPL policy will cover up to 100,000 in third-party liability as well as the may mga ginpang plastar diring bodily injury o kon death sa ton sinikaron iya nga mga kabombo. Suno sa tatay daw gintiplang siya kuno sang driver sang van kay ang hambal niya pirmahilang ni para sa insurance. Tiyang amay, siguro hambalya, blanco siya, problemado, amo nang tabo siya sining anak, nagahinga mo man nga kung sa insurance gid man adto, makabulig sa pagpanggasto sa ospital. Sa aton sinimatag palamati. Yung galiway kita natabuan nga kung ano man ang kasugtanan sang duwa sini ka partido, ang punto lang sinadri naton sa aton sinimatag panamati ngati tungdan man kun tani sang driver sang van nga nakabunggo ang iya sini iya nga katungdanan. Kay ti hindi na iya kabayad ang 20,000 pesos nga ginhatag sa sitwasyon karon sang bata. Nagakadapat kung tani sinabanwa may mathag sila nga kasugtanan nga kung mayara gin man sa pinirmahan nga affidavit of desistance ti mambal kabi nga hindi ako mag-file sang kaso, hindi na ako interesado mag-file sang kaso, basta ikaw ang manabat sang tanan sini iya nga kinahanglanon pagpabulong sa akon sini nga bata hasta nga makagwa sa ospital kag hasta sa iya sini nga maintenance kon may ara gidman. Inang klaro kung tani banwa nga kasugtanan. Hindi man kita gilayon nga makapabangod sa kay Mr. Rio Junaldo kung direkta gin man nga gintiplang, ginpatalang ining amay para lamang iya nga makapanginluwas sa iya sining responsibilidad matapos nga nabungguan niya ang bata. Ti karon ang amay bilang isa ka panday pilagid ang way man talaga pangikay but tama magkapinot ang pagpangabuhi sa isa ka panday mayo kon na panday ni sa Estados Unidos kay panday ni sa Australia kay panday sa Canada, sa France. Kay ti dako to yang income sa mga skilled workers pero ti kung diri kas pungsod Pilipinas
mapurupinot ang pangabuhi sa isa ka panday, hilabi pa kung wala man sang mga proyektor, way man sa mga palandayan. Ikunta ni Banwa sa kay Mr. Rio Junaldo, no? Nagapanuktok kita sa iya sini nga tagipusoon na. Ikaw mismo, sir, sa kaugalingon mo, nahibaluan mo man ang 20,000 pesos, tama ka kulang sa sitwasyon sang bata sumong ngayara sa intensive care unit. Sandig sa mga nakakita sang natabo ang insidente sa imo sini nga pagkabunggo sa bata, madasig man ang pagpadalaga nimo, sir? Oh? So sa liwati, amo na nagaingyo gid kita sa imo sini kaluoy kay kabuot nga magbulig sa sining biktima tubtob nga ni siyang makagwa sa ospital. Kaya ano na ni karon sang panday nga amay? Oh? Makaluluoy man ang ila sini nga sitwasyon. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Kag kung matuod gid man nga gintip lang mo ang amay, ginpatalang nimo para nga makapanginluwas ka sa imo sini nga salabton, tiara na sa imo, sir. Pangamuyuhi lang kadadlaw nga hindi mo ma-experiencean, na-experiencean sang isa ka amay nga daw hindi na makaintindi sa kung anong iya sining imuon, bangod nga nagalibog ang iya sining ulo sa sitwasyon sa iya sining anak nga imbulbado karon sa isa ka aksidente. Oh? Amo man lang na, pero kita nagapati kung nagapamati man si Mr. Rio Junaldo, basi kung na magbugtaw man ang iya sining maayong kabubuton kag makahatag sang dugang sini iyang gastos, no? Sa nasambit sini karon nga biktima sa kun pilagi manadaang sa bahin karon iya sang CTPL or ining ginatawag nga compulsory third party liability, ti kabay pa nga iya sini nga iga hatag bilang bulig sa iya sini nga nabungguan ngaya karon yara iya sa intensive care unit kag sa critical nga estado. 20 minutos nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon, i-check naton si Bombo Ria Mumblan. May kantanan sa Comelec checkpoint kag subong masobra 4,000 ka mga posisyon ang sa karon na ginapilian para iya sa palabuton sini nga barangay SK elections. Sa checkpoint naman, yang pulis kuno dapat mangin kalmado kag mapinaubuson. Kag istoryahan taman karon Banwa, kaangot sa politika sa gihapon sa nagilapit nga barangay SK elections. Si Mayor Jerry Treñas, waya sang suportaran nga kandidato sa palabuton nga eleksyon kay lunsay niya man ini leader ang mga nagapapili, no? Sa palabuton sa eleksyon, balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdumon. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
lang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga Unang adlaw sang filing sang Certificate of Candidacy. Subong man nga adlaw nagasugod ang aton sining COMELEC gunban kag nagapatigayon sang checkpoints ang aton siniya nga mga kapulisan. Masobra 4,000 naman ka posisyon ang up for grabs sa sining palabuton nga eleksyon by October 30, 2023. Bumuria, sa report ta please kami. Din-activate na subong nga adlaw ang mga Commission on Elections o COMELEC checkpoint sa Western Visayas kadungan sa unang nga adlaw sa election period para sa 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Pila ka mga lugar nga ginpahamtangan sang checkpoints amo ang barangay Tagbak, Haro, Iloilo City, Poblacion Leganes, Iloilo, Maliaw, Pavia, Iloilo, kag Barangay Ungka, Haro, Iloilo City. Sa interview ng Bombo Radio kay Attorney Dennis Ausana, Regional Election Director sang Commission on Elections sa Region 6, iya ginpayag nga ang checkpoint ang mahimo umpisahan sa buong tubtob sa Nobyembre 29. Ang checkpoint ang ipahamtang duha ka beses sa isa ka adlaw. Suno kay Ausan, kaupod sang commission ang concerned government agencies kaangay sang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, kag Philippine Coast Guard sa pagpatuman sang monitoring sa mga strategic areas sa rehiyon. Ginpayag dugang sa natungdan nga kabahin sang ginadumilian sang commission amo ang paggamit sang armas o kon ang implementasyon sang gun ban sa pagsugod sang election period. Ginpangunahan nanday Police Brigadier General Sidney Villaflor, Direktor sang Police Regional Office 6, Major General Marion Sison, Commander sang Philippine Army 3rd Infantry Division, Commodore Arnaldo Lim, District Commander sang Philippine Coast Guard Western Visayas, kag si Attorney Ausan sang Commission on Election Region 6 ang simultaneous inspection. Sa subong Bamotsam, nagapadayon ng election activities kaangay na lang sang filing sang Certificate of Candidacy tubtob ini sa Setyembre 2. Yari karon pamatian naton si Attorney Dennis Ausana. Kanin sa Kanban, precisely the reason na we have here all the members the composition of the entire Regional Joint Security Control Center. Nandito si COMELEC, si PNP, si AFP, at saka si Philippine Coast Guard. So aside from that, we also have the first day of the filing for certificates of candidacy for all our friends out there who would want to participate as candidates this coming October 30 barangay and SK elections. So
That would also be done all throughout the country from today up to September 2. Okay. The entire period of the election, period, I mean, that's August 28 to November 29. We have several prohibited acts now that we implement. Now, of course, the ban ban, the transfer and detail of all government officials and employees, though that's not absolute, no, they can always ask for a prior COMELEC exemptions. No? Actually, several prohibited acts pa, no? Mga sa tamang panada, no? Pero when it comes sa mga spending, okay, eventually of our candidates, we still have a rules there. Maximum of 5 pesos per registered voter, no, ang allowed na allowable expense ni candidate, no, be it for the barangay, regular barangay elections, or for the SK. So again, no, just want to mention this, that unlike in the national local elections, we'll be doing everything through a manual system of elections. So manual niya, wala kita mga vote counting machines, no, the voters will be writing the names of the candidates of their choice. No? So, wala manual na tanan. The elections will be from 7 a.m. to 3 p.m. sa October 30. And campaign period would start sa October 19 to 28. No campaigning after that. Sa idalom sang lahi Bombo Cham, no, ginatugutan ang barangay and sangguniang kabataan election candidates nga magpagwa kag magasto lamang sa 5 ka peso sa kada botante. Sa gihapon, ang manual system ang gamiton dire sa pagboto sa Oktubre 30. So magapatigayon sa liwat ang ini nga mga concerned agencies ang command conference ini nga Setyembre. So sa subong, no, 4,200 ka mga posisyon sa Western Visayas ang bukas sa Mayluyag nga mag-file sang Certificate of Candidacy sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Sa numero nga ini, 5,179,738 ang mga registered voters sa barangay level, samtang 1,764,423 naman ang mga botante sa Sangguniang Kabataan. Samtang mayara naman sang 15,622 ka mga clustered precincts ang rehiyon. So yari karon pamatian liwat si Attorney Dennis Ausan. So in Region 6 there are around 4,200 positions, no, up for grabs, no, both sa regular barangay and SK. So, punong barangay plus 7 barangay kagawads, SK chairman, and then 7 SK kagawad. Ano na siya, no, ang atong facts. So, allow me, no, to just share na lang the stats. 138. That will be for regular. For SK, we have 1,764,423. And for this upcoming October 30 barangay and SK elections, there will be 15,622 clustered precincts that will function. So, yun, ang 15,622 na presento yung mabantayan ni AFP, PNP at saka ni Coast Guard. So, multiply mo yan, yung 15,622 multiplied by 3, that will be the number of electoral boards na i-hire ng COMELEC together with the other DepEd supervising officers and their support staffs. So, those are the basic stats we have. Si Attorney Dennis Ausana, sa kinaandan, ang mayara sang isa ka punong barangay sa kada barangay, 7 ka sangguniang barangay members. So kung mo ini ang giatawag naton nga barangay kagawad, isa man ang sangguniang kabataan o kung kabataan chairman, kag mayara man sang 7 ka mga sangguniang kabataan nga mga kagawad.
So, samtang ang Police Regional Office 6 ang nagaupod gid sa Commission on Elections, lakip na diri ang Philippine Coast Guard kag Armed Forces of the Philippines sa pagpatigayon sa sininga mga checkpoints para mapasiguro gid ang seguridad sa mga pumuluyo sa Western Visayas. Sa liwat ang police operations manini kay Police Brigadier General Sydney Villaflor, direktor sang Police Regional Office 6 nga maga-perform ang mga ini sang normal lang police operations kag hindi gid pagpabayan diri ang aton nga rehiyon. So gina-finalize pa kung pila ka mga police personnel ang iga-deploy bangod gina-finalize pa ang sitwasyon base ini sa sitwasyon on the ground suno kay Director Villaflor. Kag ini ang ma-determine pa ang numero matapos ang filing sang Certificate of Candidacy sang mga kandidato para sa barangay and sangguniang kabataan elections 2023. Yari karon ang pahayag ni Police Brigadier General Sydney Villaflor. With respect to the conduct of checkpoints, we have already coordination with our counterparts, Philippine Army and the Philippine Coast Guard. So, as much as possible, all checkpoints will be joined. May component ng PNP, AFP, and the Philippine Coast Guard. But again, we have to perform normal police operations. So, hindi rin namin pwedeng pabayaan yun. Kaya it's quite fortunate for all of us na talagang under the species of the COMELEC ay joint operations palagi. Pagdating sa personnel, sama-sama kami. We are one in performing our mandate pagdating sa mga COMELEC responsibilities. Right, kasi the deployment will eventually depend on the situation on the ground. Historically, pag mayroong nag-file ng COC at nalaman namin na mayroon pala silang previous na away or kung ano man, so i-assess namin yun kung kailangan dagdagan ng tao doon sa lugar na yun. Police Brigadier General Sydney Villaflor. Sa subong nagahulat pa ang Commission on Elections Region 6 ang implementing rules and regulations na tuhoy sa anti-vote kag anti-vote selling policy. Sa diino ginalantaw sang komisyon nga mangin permanente ini ang committee nga kontra bigay. Sa diino ginpahamtang ini sa tuig 2019 kag 2022 kada 22 sa kada election period. So amo ini subong ang ilaman nga ginabusisi sa subong nga ipahamtang for this year's 2023 sanggunian ang kabataan elections. Sa diino ginahulat pa sa komisyon ang ining announcement sa regional office. So yari karon ang pahayag sa liwat ni Attorney Dennis Ausa na tuhoy sa implementing rules and regulations status. To say this, to this point in time, we have yet to receive the resolution governing the implementation of the anti-vote buying, anti-vote selling policy of the Commission. So we're waiting for that actually. Well, just an advance information, in the previous elections, 2019-2022, the Commission already committed a committee on kontrabigay. This time around, the Commission will have decided to have that committee be made permanent, no? Para hindi na siya maging ad hoc committee, but a permanent committee to at least take charge, no, of this electoral concern yung sa vote buying, vote selling. Of course, tama yan, no? There were already initial pronouncements made by the main office as regards money ban. Now, so there will be a provision on that, but I just cannot join into the details of it unless and until I can receive the official copy of the resolution.
But definitely that will not be exactly the same as the money ban we implemented during 2013 national and local elections. There might be some tweaking, if only to comply with the requirements of the Constitution, and of course yung mga implications sa banking industry. So there will be so many acts that might already be considered as acts indicating vote buying that can already serve as a probable cause enough to file cases for vote buying. So what are these acts? Antayin na natin si resolution. Okay? Ni Janice Ausan, ibagid ya ko na may nagatutok sa eleksyon. So amo ini ang ginalantaw subong mangi permanente ang kontrabigay committee para sa kada eleksyon sa Pilipinas sa Bombo Cham. So hulat-hulaton pa ina ang implementing rules and regulations kung paano ini ang mangina polisiya sa eleksyon. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria sa imo sining follow-up report. So kabay pang mangin madinalagon lang palabuton sining elections kag way na isang kung ano man nga mga hitabo pa samtang nagahilapit kita no sa election campaign na period kag sa pag labot na sang adlaw sa eleksyon na mismo kaysa karon makita naton ang mga government agencies nga mayara sang obligasyon ang nagatungod gid mga kabombo. Speaking sang pagtungod sa obligasyon, ang Philippine National Police amo ni karon ang partner man sang COMELEC sa pagpatigayon sang COMELEC checkpoints. Inapasiguro si Andre Banwa nga wala sang may mga hinaniban, makamamatay nga hinaniban, mga pusil kagang pusil man nga hindi lisensyado kung lisensyado man bangod nga yara kita or nagsugod ng election period ginadumilian gid ina nga dalhon sa aton sini nga mga kabombo kag isa man nga malikawan ang anuman nga mga sahi isang illegal activities o kung anuman nga sahi isang pagpanggamo. That is why nga nagapatigayon sa COMELEC checkpoint during the election na period ti ang mga pulis gin paalinton gid ryo nga dapat kunong mga pulis mangin kalmado kag mapa-inubuson. Di dapat sinadrin nilang pulis ang aton sini nga palabutan sa mensahe. Dapat ang mga motorista man mismo o dapat ang mga motorista mangin kalmado man kag mapa-inubuson. I-check na bala ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa sa iyaman sini nga pagtutok sa sininggin na patigayon nga COMELEC checkpoint Banwa sa palibot sang syudad kag sumungman probinsya sang Iloilo kag sa sining nga eleksyon hambal sang alkalde sinya way ako sang suportaran nga kandidato kay man tanan ini silang mga nagapapili sa karon lunsay ko man ini mga leader. So free for all, zona libre ang barangay and sangguniang kabataan elections sa syudad sang Iloilo. Check ko na si Bombo Jomar Villa. Jom sa report na please kami. Hugot nga ginapatuman sang otoridad ang ining COMELEC checkpoint na kadungan man sa sining unang adlaw karon sang pag-file sang certificate of candidacy Bombo Cham. Based diri sa pag-check naton kina sa sining checkpoint area diri sa diri sa may area sang Tagbak no sa distrito diri sang Haro at kina sa may Haro diri sa may Tagbak nabutan tato ang mga katapo no sang otoridad. Apisar kati nagabubo ang ulan. Sige ang pagkandak sa checkpoint nga may gi-provide na diri sila nga mga raincoat nga apisar nga malain ang panahon. So sige gyapon ang pagkandak sa checkpoint. Ato man si Police Colonel de Belen ang pag-check nato sa pila ka bang sitwasyon no kag pila ka bang station commander nga kun bala gina-implement sa insakto ang ining checkpoint no ti amo to isa dapat miara sila signage dira kati ma-aware ang mga motorista nga isa layo pa lang
mahinay-hinay na sila no sa ilang sila nga pag maneho kay way man sa may ginapili no bisan anong klaseng salakyan kay gina-check diri sa pulis unless natin kung tama naging mga emergency ini nga mga ambulansya kung maglabay sa may checkpoint area Bombocham. Ang sa may tagbak no gin pakingutan naton diri sa Police Major Eduardo Chacon Jr. ang si Police ang Haro PNP Station at iso no sa iya basic lang no ang tandaan sa katon sa mga motorista ang ila sa driver's license, rehistro, kag ang helmet nga ti dapat i-comply kita no sa mga motorista bati sa una kinang adlaw Bombocham tamakdamo ang motorsiklo nga ginapang hold anay sa pulis bangon nga hindi kompleto ang ilang sige mga dokumento kung sa dinting iban way man sang suksok ka helmet ang iban ti way sang license nga adala ti mo na nga gina-question diri sang otoridad with regards man sa mga hinaniban o kung mga armas tutang so far as of 9 AM so way sang may na-record ang otoridad ang abi may na-confiscate o kung may ara sa resistance nga tabo sa nasambit karon nga area duga pa diri sang natungdan nga ti ang magluwas sa sining ilang siling ginatiraw nga checkpoint ang isa man to sa ginapanugyan sa mga otoridad o kung sa mga kasubong naman nga pulis nga nagakandak sa checkpoint nga mangin mapaynibuson kag at same time kung may Arabi customer akon ang motorista nga ti nagareklamo so pamatian lang sang pulis kag ti explain lang sang mahinay no kag sunod sa natungdan nga ti dapat nga ti mangikursos man ang otoridad naton sa ila sila karon nga pag bantay sa sining pagpatikayon nila sang Comelec checkpoint diri karon Bombocham. Ipabati tabla si Police Major Eduardo Chacon Jr. sa may interview sa Bombo Radio. Wala man kita problema, may mga motorista nga na para pero gina-verify taman ang ilang mga papers. And then ang sa flow sang traffic naton sa anticipate naton nga medyo ma-delayed sila gamay. Medyo may delayed ang atong checkpoint kaya we are now under Comelec control so Comelec election period so gapan kami nga idida namon ang amon nga checkpoint. So far sir, so far so good naman wala man sa mga insidente or untoward incident katapos. Basic requirements sir sa mga motorista nato. Well sir, sa mga nagadala sa mga motorcycles ang helmet nga prescribed, ang ilang sapatos, kung ano ang dapat nga suksokon while nagsakay sa motor, muna nga aton ginalantaw sir. And then ang lisensya of course, na-check naton kay balantaman nga kadamos ang kasarang magbakal sang motor pero hindi ka wala lisensya, wala nila na gina-priority nilang driver's license. So gina-check naton nila sa mga motorist sir, gina-check naton na plain view ang mga sasakyan in plain view lang gina-check naton. So kung naka seatbelt and tanan sir nga pwede naton basta in plain view lang sir gina-perform naton. May na-apprehend na kamo nga may mga hinaniban or illegal nga naman? As of now sir, negative pa kami sir. Wala pa kami sa may nakuha or nakitaan nga armas. Or may Arabi resistance sir? Negative man sir, wala man kita resistance. Cooperative man ang mga motorist naton, naintindihan man nila. Sa mga tropa naton sir, di kita malikawan basi kisa may mga abinais bais ba lang nung mabilin ta? Well, sa ako nga tropa sir, bago ko kami nag-deploy, nagkandak ako sa pre-deployment briefing. So, kuhan ko sila nga be courteous, hindi kita magbais, perform lang kita sa atong trabaho. Mga motorista so far, wala man sila, okay man, ga-response mo sa greetings naton. Wala man problema sa si Police Major Chacon diri karon Bombocham. So magluwas sa PNP makita taman ang augmentation diri sa Philippine Army, ang Philippine Coast Guard kag ibang pagigingensya sa gobyerno nga nangin na kabahin man sa sining pagpatigayon sang Comelec checkpoint sa nagkalain nga area diri sa syudad sang
Iloilo. By the way, na istorya kita diri nga isa ka motorcycle rider nga na hold no sa pulis kay ang diya sa di ka violation diri Bubutsamp. Why siya lisensya tapos ang motor hindi pa iya. Dugin gamit nilang belang motor halin diri sa area sa Sambag kay may bata ni siya ginadulong di sa robrahan niya. Diri sa may Runhan sa Tagbak sa may no. So gindulong yan pagbalik yan na parahan sa pulis. So gipakitaan license, so sa license magipakita tapos ang motor iya kuno sang kinalaya. Ti ginhold sa pulis kagagin na verify no ang mga information kani kun pumuluyo man sa Sambag sa distrito diri sang Haro Bubusam kag sunog diri siya ti laka man lang siya nagkadulong sang siling anak sa robrahan at galing ti na aprehensya sang pulis no sa ginpatikayon diri nga Comelec checkpoint kag way man sa Manila Bisaya man niban o kon na armas dra ngati sa ginabawalan karon sa subong pag umpisa na sang filing sa certificate of candidacy. Abong Butsamp. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. So sa mga kabombo naton, jutay lang pag-insindi kag konsiderasyon, kag kooperasyon, no kay ti ining ginapatigayon karon sang Comelec kag sang Philippine National Police para ini sa kayuhan naton tanan. Hingagaon ko this time balita ni Bombo Angel Tan sa sining barangay SK elections. Why kuno yan sang suportaran si Mayor Jerry Treñasa. Kay man ang mga nagapapili, mga incumbent kag ang mga luyag iya nga mga challenge sa mga incumbent barangay officials, ti mga leader man lang ni Mayor Jerry Treñas. Rason nga ti sinya suna libre free for all sa maing karon iya sang barangay and SK elections. Bombo Angel, sa report, please come in. Bombo Cham, ginklaro ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga wala ni siya sang i-endorse nga kandidato sa palaabuton nga barangay kag SK election. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Treñas, iyaging pahayag nga kalabanan sa mga mapadalagan subong Bombo Cham, mga lider yaman sa tagsa ka mga barangay kag iban diri Bombo Cham ang nagkuluntrahanay man sa ila nga ti ang subong bala nga election upon like sa filing sa COC puros mga leader sa kada barangay. Suno kay Treñas wala siya sang pilian kay tanan man sa ila amigo ya kag nakabulig man sa iya Bombo Cham at hagpas ang alkalde handa ini siya makaupod sa obra ang kung sino man magdaog matapos ang eleksyon. Dugang pa sa natungdan importante nga ti matawhay limpyo kag waay sang pahugay nga matabo para ang matuod-tuod nga magdaog wala Bombo Cham ang mugid na ang pulso kag gusto sang mga pumuluyo sa tagsa ka mga barangay diri sa syudad sang Iloilo. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton na interview. Balaan mo bilang Bombo Angel, kalabanan sila mga leader kuman. Kag kalabanan nga mga barangay nga padlagan mga leader kuman kontra sa leader kuman. So luway man ko pilian pero tanan na amigo kuman kag leader ko. Ang importante siguro nga matawahay lang nga eleksyon limpyo, way paugay. Ako I'm willing to work with anyone nga madaog. Mayor, so far ano diri ang mensahe mo sa ila nga atong hambal nimo bala way lago nga kun tani clean and peaceful lang ining election, Mayor? Ang akong mensahe lang siguro nga matawhay lang, limpyo, ay paugay para nga ang gusto gid sang aton nga mga kabarangayan amo gid ang matuhaw sa ining election. Mayor, awal lago nagkambal ikaw nga daw puro sila tanan is kumbaga amigo mo man Mayor, kumbaga daw budlay kung wala apinan for the meantime or subong ang eleksyon sa mga nagapadalagan? Budlay pilihan kay tanan mga amigo ko man tanan nakabulig man sa ako.
Bombo Cham na batian siyang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Ti, amo na. Amo man na aton sininalauman mo Angel Mangin matawhay, mangin malinong ang palabuton sining elections. By the way, kumusta na to sa may Robinsons, Bombo Angel, na hataga ng man kasulbaran ang problema sa pagginutok to sang tao? May mga ginpatigayon na malang measures to ang City Comelec sa sitwasyon kagayna? Actually, Bombo Cham, sa ating initial information nga nakuha sa area, naghatag sang cut-off ang Comelec kung sila kabilog ang pasudlo nila nga dapat nagalabot lang siya, inisa like around 1,400 ang equator nila kada adlaw, and kadamo diri actually Bombo Cham sang mga mapadalagan nga nadismaya sa sining patakaran nila. Kay at first place kung tani kung amo sining nga may cut off sila Bombo Cham, bala ahead of time nakahatag sila sang information, at least ang iban makaschedule nga ti ambal di pagka next day na lang, o kung mabulubanta nila nga dapat mas agahan pa nila kung tani sa pila bala Bombo Cham. Pero ang taon naton kung ano ang mga assessment after sang subong the first day nga filing sang certificate of candidacy karon sa hapon ng mga 5 PM ng taon natin kung ano ang assessment nila kag ti mangindugok nila para buwas kag mga sa masunod nga inadlaw bala Bombo Cham hindi na maginutok ang mga gaplano pa mag-file sang ila COC kag mabalaan nila kung ano ang dapat nila obrahon Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Chillertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kinda Bombo Angel Tan. Di ko magamo sining sitwasyon, no? Kung tani na plastar sa nga maayo. First day, tub-tub second day. Ang batonon nga mga mag-file sang certificate of candidacy mga taga-distrito lang sa Lapas. Sunod gadlaw, taga-distrito sang Haro. Sunod gadlaw, taga-distrito sang para nga mayara sang order. Tiway ko romantisipar ni sang Comelec nga mapuno sang mga aspirants ang parking area sang nasambit sining nga mall. Ti kunti ginutok kagainaw sa aton sining nga mga kabumbo. Ting reklamo sang iban to, aga pa sila, o galing kiting unahon kuno city property na ulihi naman sila. Ti kunti nagdugang ang huol nga natuga para iya sa ila. Sa aton sining nga mga kabumbo. Di pero kabait pa nga sort out iniya sang Iloilo City Comelec with the help man siguro sang iban pagid sining nga mga departments dira sa city government nga makatanyag man sa ila sining nga bulig now sa pag-organize sang filing sang certificate of candidacy. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombo Cham Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 27 to September 2, 2023. Dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa sining nga Sabado, kag samtang inyo gina-enjoy ang inyo dinner kag ang ambience ang Plaza Mayor.
Ang Binhi Band, ang Iloilo's premier rock band, will rock your night with their great selection of rock songs sa Concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa September 2, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 3, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi agud nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Having you near me, holding you near me, I want you to stay and never go away. Basta Radyo, Bombo. Star FM, it's all for you. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang Lapaz Batchoy. Ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Beautiful Monday. Maulanin ba? Grabe nga outpouring of rains and blessings. Alright, consider natin nila nga blessing. Pero tagam-tagam kita, ha? Basta ka magbinaha na naman kita. But anyway, this is Tita Regine. Kamusta na ka mo? Lunes kita. Last day sa aton nga ginakabing nga long weekend because boss, back to work, back to school. So most probably, nagapalauli na, nagabalik na, dire sa syudad sa Iloilo, ang mga naglalagaw. So, halong gid kita sa ating pagpanakayon. And I just hope maulanin man ngayon, pero tayo pa rin ang magkakasama. Salamat gid sa inyo pagupod sa akon. This is KLP. Welcome mga kabombo. It's the 28th of August, Monday afternoon. Si Tita Regine ang inyong kaupod, and of course, sa mga very interesting na mga istorya, ari naman diri. Waiting for you. So, samtang mag-play ako sa atong music para sa inyo this afternoon. Pulo plus star na kamo dira. Kay ulup na 9 na naman kita. Bala ka mo kung mahilay-hilay ka mo da, kung mahigda-higda gid, or purpungko lang. Basta importante, ulup na 9 kita. So sa inyo naman yung mga istorya dirati, kamusta? May homework gid akong ginhatag sa inyo last Saturday. I just hope nga naubran nyo gid kag na-email nyo na ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info or napadala nyo na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine, and ari na ang aton ambahanon para sa inyo from Kent Lemuel Espaltero. Sige na, Prinsesa. Good afternoon. Ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman, di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, o nawala ng iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, o nawala ng iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong
pitasin. Parang ang ulang na, bawal ko papaki. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapangga. Di kayang mag-double time, o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oh, na wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Prinsesa, kung tulog ka pa na, bugtaw ka na. Pero kaya karami, gid man magtulog, no? Maburubog na o aton nga panahon. Dahuso mo na lang gituod, iligid-ligid sa kama. Anyway, padayon kita, mga kabombo, sa aton nga mga ulubrahon diri, kag-ari ng aton nga mga istorya para dala sa inyo. Salamat sa mga nagpadala sa ilang mga stories diri. Siyempre, pahuhuli ba si Lola Amparing? Because may-ari na naman siya nga i-share sa aton. Magandang hapon sa inyong lahat, mga mauukod nga mga katulad ko mga listeners. Sa imo, Tita Regine and family, good afternoon again and again, my dearest Tita Regine. Kung hindi lang ako malipat, mga pila na ka mga sulat ang napadala ko last week. O gani, no? Pero sa ngayon, napisa na naman ako nga mag-share sa imo parte sa mga maanyag ng mga pamangkin at mga apo ko sa unang mga panahon. Nadamdaman ko nga madamo ang naging queen o reyna sa ila banwa. Balang matita, nga ang ila parents or grandparents, mga matahuman. Siyempre, ang ila kabataan, matahuman. Tita Regine, hindi man sa pagpahambog, pero totoo talaga ang akon isugid sa imo. Tita, sa mga pamatanon ng mga lalaki, madamo man ang good looking o mga gwapuhon. Ang una nga i-share ko sa imo, pakaisa nga naging queen o reyna sang high school sang una nga panahon. Bali pakaisa mo. Siya bilang mermaid or kataw sang kadagatan. Aba, abi mo tita, damot-udtood gid nga kataw kun imo tulok-tulokon sa ibabaw sang sa ibabaw sang float nga ginaparade sa bilog nga banwa. Ini siya, youngest sister sang bana sang family sige, hindi ko na pag-ilawagon ang family name, ha? Basta very, very prominent dira sa may Mina Putotan. I'm not so sure kung pakaisa o hinablos ang aton nga dungganon nga politiko subong. Gwapa man siya kag mabuot, kag very respectful sa amon nga mga cousins. Sa ulihi, ang akon hinablos nga ini nakamaestra man. Kaya nakapamanas ang amon man cousin nga taga Anilaw, pero sang ulihi, didto man sila nagpuyo sa Mina Putotan. Ang masunod tita, ang akon hinablos nga matahuman. HRM graduate, taga Manila, naging queen man sa Santa Barbara. Tungod nga ang father, isa ka Philippine Navy captain, ang iya nga pagmarcha, halin sa entrance ng auditorium, hasta sa coronation stage, tama, tita katahom. Tungod nga, under the sword. Siguro, mga 20 ka PMA cadets ang nag-sponsor. Balan mo tita, ang head sang PMA cadets sang isa ka eskwelahan sadto nga panahon, kompare sang father, sang queen. Tita, tungod nga wala na sang lugar sa balay, nagpahuway-huway lang sila sa idalom
nga ginhanigan lang sang amakan. Tita nasugid ko na sa imo sang una. Nga 2 times sa nag-first place ako sa the most elegant Filipiniana costume sa amon nga senior citizen ceremony. Yes, Lola Amparing, nasugid mo na ini. Hatag ini sang sobrang nga gown sang queen nga hinablos ko. Ay, mga bongga siguro ang mga gowns, no? Tita, ang mother sa hinablos ko nga ini, naging queen man sa isa ka barangay namon, sandalaga pa siya. Tita Regine, kalabanan, kung gwapa, kagwapo ang parents, syempre, ang mga anak, mamana man sa ilang mga kabataan. Abi mo, tita, ang isa ka magulang niya nga babae, gwapa man, ugaling nangin T-bird. Balan mo, tita, nadumduman ko, nga baklan ko siya ng hikaw o kwentas. Ayaw niya. Mahilig siya sa larong lalaki at suot lalaki. Abi mo, tita, madamo nga mga artista ang friends niya subong. Siling niya sa akon sa nagbakasyon sang last year. Kung walang-wala siya, binibigyan siya ng mga friends niya nga may kaya o mga artista sang una. Anuluyagan ko lang sa iya nga very respectful, thoughtful, kag generous. Very loving pa sa mga nakakatanda. Ako iya, tita, naging dama lang sa queen namon sadto sa 2nd year high school ako. Balan mo, tita, hulog-hulog kwarta. Ti ang first sadto, anak ng may kaya. Kuntani, ayaw na ayaw ko na mag-candidate sadto, pero kay ako gid ang napilian sa amon sa 2nd year high school sadto. Abi mo, tita, nga ang akon bayo sa pagparade, relief, kag sapatos, relief man nga buranggol. May lang kay pag-coronation night, ang motif, romance. Ti ang akon bayo, mga teachers lang ang nag-provide. Pati ang pagpagwapa sa amon sa beauty parlor. Sa primary pa lang ako, nag-miss market ako, nga wala man sang gasto ang akon nga parents. Tita Regine, may isa pagali ako nga nadumduman, na siguro na share ko na sa imo. Naka-queen of the night ako sang una, sa isa ka barangay namon, sang high school pa ako. Abaw. Yun na pamiesta laman kami sa akon nga friend, kag classmate. Pero napilian ako nga queen sa ila fiesta. Ang amon na pod sadto, ang amon principal sa high school. Kag amo man ang napatigayon, kag iya ako ginpakanta bilang talent ko. Kag amo ato nga nagdaog ako. Wala labot, tita, may isa ka sarhento sa army sadto nga nagapangaluyag sa akon. Iya ginbonggahan sang iya kwarta. Tita, may isa pa ka cousin ko sa second cousin sa Putotan. Naging koronahan man nga Miss Putotan sa ila town fiesta sang una. Very beautiful, tita. Though hindi kaayawan katulok sa iya, kagwapahon. Sa ulihi, nakaanak sila sang iya bana, sang tama man kagwapa, kag naging flight stewardess. Matahumang lawas, kag maputi. Amo na gani, tita, ang masiling ko, nga kung parents mo matahom, usually, matahuman ang mga anak. May isa pagali ako nga nadumduman, nga hinablos ko sa pakaisa sa Sara. Abi mo, tita, very humble. In spite na maganda ang mga mata. Huloy-huloy, nga manami, tulok-tulokon, kag always smiling. Ang masunod naman nga naging queen, iya naman nga hinablos. Gwapa man. Sa ulihi, naman na ini siya sang gwapo man nga may kaya ang ila pamilya sa Banwa. Abi mo, tita, kay naka-attend ako sang ila kasal. May torch parade, halin sa simbahan, hasta sa reception room sa restaurant. Ang mga ninong at mga ninang, puros lang mga politiko, gobernador, mayor, congressman, kag iba pa. Hindi ko na madumduman. Subong, tita, ang anak nila nakapamana sang Amerikano. May 3 mga anak. Mga matahuman pareho sang ila mother. Tita Regine, before I forget, I would like to extend may taus-pusong pasasalamat
sa napakabuti na mga comments, constructive criticisms, mga advices sa aking sulat na binasa mo noong August 9. Ito ay tungkol sa mga dating mga eskwela ko noon. Kanami gid tita sa mga comments kag lessons man sa mga kabataan subong. Of course, sa dalayong na pagtinguha kag pag-ukod sa pag-aaral, bandang huli makakamit man nila ang tagumpay. Tita, ang galing-galing ng mga comments sa bagay gid sa mga ulihing kabataan nga nag-aaral sa ngayon na panahon. Kahit walang-wala tayo at mahirap ang ating mga magulang, kung matutom lang sa pagtuon, sa ulihi maging tagumpay o makamit ang kasiyahan at tagumpay sa awa ng may kapal. Ako na dumduman man nga may anak ang cousin ko sa Lambunaw, nga tama man katahom, kag nakapamanan sa isa ka doctor, manami man ang batasan, magalang sa nakakatanda, kag maalwan sa amon. May isa sila ka anak, pero T-bird man. Ugaling tita, karon ko lang nahibaluan, may naghiwalay sila sang doctor, at di ko lang alam ang dahilan. Bala mo tita, basta sobra ang kagandahan mo, ang kabiyak ng puso mo, usually very strict at jealous. Lastly, tita, may family man ako sa Banos sa San Enrique nga mga gwapahon man halin sa parents, grandparents, mga lolo at lola nga puros man mga gwapahon at gwapuhon. Wala lapot ka mga matahom, puros pa mga intelligent people. Mga families ang nanay ko, sila nga nakatambi palad sa mga amuni nga mga families. Hindi ko na lang niha pag i-mention ang mga family names. So wala na si nanay, hindi na kami nagkakilalahay. Tita Basi, tired ka na sa pagbasa? Here's my love na lang. Kisses and prayers to you and all listeners. Lovingly, Lola Amparing. And ang tigulos, ang poem ni Lola for this afternoon, Ang Kagandahan. Ang kagandahan ay bigay ng poong may kapal. Swerte na may tunay na kagandahan. Daig pa ang kayamanan at karunungan. Maraming humahanga sa babaeng maganda. Kaya ingatan, grasyang kagandahan. Lalong-lalo na kung samahan ng kabaitan. Magkakaroon ka ng maraming kaibigan. Kasiyahan, mabuting kalooban ang dadatnan. Higit sa lahat, ang tunay na kagandahan, huwag magpataas noo sa bumabati. Dahil sa iyong kabaitan, kakamit ka ng magandang kalooban. Hanggang kailanman may kaligayahan. Ugaliin palagi ang kabutihan. Palaging umingiti sa mga nasalubong. Kung sa bagay, di man mahiram ang iyong kagandahan, laging magtitiwala sa poong may kapal, na ikaw ay binigyan ng kagandahan, itutuloy ang kabutihan at matulungin upang ang awa at grasya ay palagi makamtan. Iisipin na ang kagandahan aalis sa iyong katawan. Kung hindi mo iniingatan, itanim palagi sa utak natin ang kabutihan. Lahat tayo gusto natin ang kagandahan. Ngunit hulog lang yan sa kalangitan. Kaya maswerte ka na binigyan ka ng may kapal. Ingatan at magpasalamat sa ating mahal na Diyos. Payo sa mga kabataan, ugaliin palagi ang kabutihan. Magbatian at magmamahalan hanggang buhay ka pa sa mundong ito. Maraming salamat sa lahat na nakikinig ng sariling sikap na tula ko. Again, it's Lola Amparing. Well, Lola Amparing, this afternoon we learned, you just told us, lahi, gali ka mo sa mga gwapahon, kag sa mga gwapuhon. And then, mga prominente na pamilya ang inyong ginhalinan. Hindi man ay posible, no? Ikaw nga daan, Lola Amparing. Ganda-ganda mo rin. Nakaagi ka man, reyna-reynahan.
But anyway, speaking of beauty, mas manami, no? Hindi ka lang outside beautiful, kundi ang inside, ang imong heart, super, super beautiful pagid. And kung beautiful kita, kuno, the more reason that we have to be humble. Ang iban, kay kumugwapa, nagapasisin o sino, no? Feeling nila, I am a cut above the rest. Beautiful, kuya, iyad. So, dapat kung gin-gift kita, gin-gift ikaw, sang pinasahi nga kagandahan, dapat i-couple mo gid ina, no? Sang magandang kalooban, kung si Lola ang paring pa. Diba? Kaysa ulihi, ang beauty would fade. Pero ang inner beauty, shine out gid iya sa imo. And so that's why, no, ang iban, even if they're not that beautiful physically, pero mas nagagwapa sila. Kaya ti katahom-tahom man niya sa ilang batasan. Kanami-nami, ka very kind, ka very thoughtful, ka very loving, ka very generous, ka helpful. Tita na naman niya nga mga manami, no, nga mga characteristics, ara naman niya sa iya. So that makes you also very beautiful. Alright? Kahit hindi ka kagandahan physically, pero naga-beautiful ikaw. Kahit nag-oozing ikaw, no? With those beautiful traits and characteristics nga mas makilalaan ikaw for who you are. Hindi lang because for how you look. Diba? So, i-strive nato nina. Beautiful kita inside, kay ti maggwapa na lang kita, mag-glow na lang kita outside. Pero kung beautiful ka na outside, mas the more, no, nga mag-effort ka, nga maging beautiful pagid inside. Sige, mga beautiful dyan. Thank you so much, sa imagine share diri sa amon sa sininga hapon. Beautiful na Lola Amparing. Kasi mga beautiful people dira, ay nako, share man ka mo sa inyong mga istorya, mas magiging beautiful pagid ka mo. Oras natin, there's now 2:32 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng gid. So, pila ka mga importante nga mga pahibalo. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin maskon. Patuloy tayo sa ating mga istorya. Ba, nagatigalig-ligid kita. Here's the story coming from El Nora, sang Pavia. Dear Tita Regine. Mayang hapon sa inyo tanan, dito sa Bombo, kagsubong man sa tanan nga matag palamati. Ako isa man sa imo mga suki, Tita Regine, kag may ara man ako istorya nga luyag nga ipaambit sa inyo. Agot ako sa 7 kami ka mag-uton. Umpisahan tang akong istorya, sanggagmay pa kami. Imo lang ang amon pangabuhi. Si tatay ko masakiton, kag si nanay ko naman sa akon madumduman, do may class ini siya kon manghulag. Si nanay, nagalin sa isa ka pamilya nga maayo-ayo ang ilang nga pangabuhi. Nagdako siya nga medyo madawa-dawa ang ilang pangabuhi. Naka-eskwela siya, pero wala siya nakatapos college. Pangod, temprano pa sila nga nag-asawahay ni tatay. Ang hilig ni nanay, maganchilyo kang magbasa sa mga English nga mga pocket books. Ang patakaran sa ilasang una, kung mamana ka, etsapuera ka na sa inyo panibalay. Gani nagtukod ang amon ginikanan sang ila pamilya sa mientras nga ila makaya. Ginbata kami, kagang amon na mataan nga pangabuhi, iya sang imol. Kaysa sitwasyon gani namon, nga masakiton si tatay, gani nga naguntat man siya sa iya trabaho. Pero bisan imol kami, manami ang ila nga pag-raise sa amon. Gintudloan nila kami kung paano magsinop, magpisan sang pagtrabaho sa sulod sang balay, kag ilabi sa tanan kung paano magpalanggaanay. Sa matuod lang, ang amon balay gamay lang, pero mahipid sa sulod. Bangod, manami si nanay mag-arrange, kag ginatudloan niya kami sini. Ang iya guro na mataan nga pangabuhi isang una, amo pa ang iya ginatudlo sa amon. Pati ang table manners and etiquettes, natudlo pa ni nanay sa amon. Soft-spoken pa si nanay namon. Never ngagintaasan niya kami sang boses. Kag tama pa sa iya kabuot. Gani, wala gid kami kaagi nipitik sa iya. Ina siguro, bangod hindi man kami mga salawayon. Bangod nakita namon nga tinong man lang ang amon ginikanan. Gani, tinong man kami nga ila mga anak. Bisa na mo lang to si nanay, kag si tatay, pero very sweet and caring sila sa isa kag isa. Kagang manami to sa ila, bangod, ginaistorya gid nila kami. Sang una, wala man kami TV. Hindi man sila maka-afford magbakal. So ang ginahimo namon, tapos panyapon, nagatipon kami sa sala, kag nagainistoryahanay.
Bisan ano lang amon ginaistoryahan. May ara man gani nga current events kiti palabasa sa newspaper ang amon father. Sa balay abi mo kada bakal ni tatay newspaper nagatugon gid siya sa amon nga dapat tanan kami makabasa gid. Bangod sa iya, information is power. Kag para kuno nga masulit ang kwarta nga ginbakal niya sa newspaper. Kay awat pa man kuno ato nga makapadugang sang amon kinaalam. So nasaling ko na mga maalam ang amon ginikanan pero ginkabos lang kami sa amon pangabuhi. Si nanay bangod mahilig sa mga libro na pass on ini niya sa amon. Bangod wala man kami lingaw-lingawan, masig kapot na lang kami sang libro. Hindi gani newspaper. Kay damo kami, ang newspaper, kung maghalin sa kamot ni tatay, bilog pa ina. Pero kung maglabot na sa amon, watak-watak na. Kay masigpili kami sa mga paborito namon nga columns o kung balasahon. Kasadya pa kay ang ginaagawan namon ang horoscope, ang comics, kagang entertainment. Pero si tatay, pasimple lang akong magtukso sa amon kung gabi. Kung magtipon kami. Ano kuno ang headline sang aga? Ano kuno ang development sa amo nga kaso? Kag madamo lang sa iban. Gani nga alert gina kami tanan. So amo sina nga sitwasyon nga nahilig kami sa pagbasa kag pagdiskusyon. Kag nakita namon nakabuligid sa dako sa amon kinaalam. Bisan sa public school lang kami nag-eskwela pero hindi man kami maulihi. Kung kinaalam lang ang paghahambalan. Bangod kapos man kami sa kwarta, ang amon bahaw sadto sa nadumduman ko. Ginahimo to yan ni nanay nga pa-price. Na balang puffed rice. Okay. Ginabulad niya, kag ginaprito, kag ginabutangan kalamay, kag mahimo nga puffed rice. Di manamit siya, kay mahagpok nga may pagka-sweet, kay ti ginabutangan ni nanay, sang sugar. Bisan amo lang ini ang amon kalanunon, pero naga-enjoy gid kami. Nga ginateleponan ini, ilabi na gid sa gabi. Ang iban, imbes nga popcorn, amo niya puffed rice. Madumduman ko gid, nga bisan imol kami, Tita Regine, sadto, pero malipayon kami bilang isa ka pamilya. Gitudluan gid kami sa amon mga ginikanan, nga mangin close kami, nga mag-ululutod. Kag isa ini subong nga amon ginapabugal, tita. Sang wala na ang amon ginikanan, nanuto kami nga mga mag-ululutod. Ang amon subang ang nagiya sa amon, hasta nga tanan kami nakatapos sa amon pagtuon. Kag ang iban subong sa iba na nga pungsod. Ang mapabugal gid namon nga intacted kami nga mga mag-ululutod. Kag very close sa tagsa-tagsa. Bisan nga layo ay na kami. Ang bonding ara gihapon kag madamo ang nagahambal nga grabe gid kuno ang amon pagpalanggaanay bilang mag-utod kag maswerte gid kuno ang amon mga ginikanan sa amon. Pero para sa akon, tita, kami ang maswerte nga nakaangkon sa ginikanan kaangay nila. Kung diin man sila subong, nagapasalamat gid kami sa ila. Kag kung anuman kami subong, inabangod man sang ilagin pang tuddo sa amon sang una. Asa na lang diri, tita, madamo gid nga salamat ang imo tagsulat, si Elnora sang Pavia. You're right, no? Life was so simple then. And ang mas manami pagid because natutukan sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan. Housewife ang mother, ang father, although masakit to, no? Pero I'm sure nga ti pinalanggaanay as naga-suportahanay kag kanami ina yan, no? Nga nagadungan sa pagkaon. So no matter how simple ang sudan, ang pagkaon nga ara sa lamesa, pero ginapasadya naman, no, ang inyo nga pagkinananay. Bangod sang inyo nga interaction sa tagsa-tagsa
sa inyo nga pagtipon-tipon, sa mga ginaistoryahan ninyo nga mga butang. And in his own little way, very subtle, ang inyo nga father nagagiya man sa inyo, no? Nga mas mangin maalam pagid kamo by sharing you with information, because para sa information is power. Oo man, so which means, no, nga sulit gid siya ang pagbakal niya sa newspaper. Kaya hindi lang man siya ang nagabasa, kundi bilog kamo nga magpamilya. Kag kanami pagid kiti may tuksoanay payagali nga part. So aside sa tuksoanay during mealtime, kung mag-eskwela na kamo, di ba? You do not know basi ma-quiz ang teacher and current events ang iya nga ipamangkot. You can never tell. So kami abanse na kamo, no? Kay very much aware kamo of what's going on around you. Because sa inyo nga balay, ang newspaper nga ina, hindi pwede, no? Nga ihalid lang sa higad, kundi nga ginapasapasa gid. And every one of you must read the paper. Kumbaga, kagti, source siya sa inyong enjoyment, and at the same time, source of information man when you go to school. Kundi two birds in one shot. Kag kanami gid, no? In all the things nga, in the very simple things nga mahatag sa inyo nga mga ginikanan, appreciated nyo gid so much. Wala gani kaya reklamo, no? Nga ti amo lang ni inyo sudan, ti amo lang niya inyo nga eskwelahan, wala niya sa inyo, no? Because mas nag-focus kamo on the beautiful things that they have given you, and on the beautiful memories nga gin-create ninyo as one family. And now, even if they are long gone, sa gihapon ang ginpanudlo niya nga kamo dapat mangin closely knit ara gid siya, no? Kag gina-observe ni gid na, and bilang mga mag-ululutod, you are super close sa tagsa kag kanami gid, no? Sang ginbilin nga legacy sa inyo nga mga ginikanan sa inyo. I'm very happy nga amo ina ang inyo nga mas gin value instead, no, nga mas nag-focus kamo on what you don't have. Dito kamo yan nagtutok on what you have, and that is having very loving parents and having a very beautiful family. Thank you so much, Gid, sa imo Elnora, sa matahong nga istorya nga mag-share sa amon sa sininga hapon. 47 minutos makalipas ang alas 2, magabalik kita with more stories diri sa KFP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Ito sa story ni Miss Lynn sa 4th District of Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong hapon, kag sa tanan nga pamati sa ining istasyon, sa Bombo Radio, kag sa kahapon lamang program. Tita, anom kami nga magburugto. Ikalima ako tita nga bata. Si nanay, isa ka housewife. Kay si tatay ko, isa ka mangunguma. Tita, every person in this world, may ara bagay nga hindi malipatan. Pero ako nga bata, hindi ako madumot sa isig kapareho ko. Pero, madurumdumon lang ako. Hindi ko gid malipatan ang ginhambasang tiya ko kay nanay. Ang mga bata mo, hindi na makatapos pag-eskwela. Mga sawala na sila. Bahaw, tita. Gin-share ini ni nanay sa amon kag nagtulo ang luha ko. Kay mismo paryente pa namon ang gadown sa amon. Pero tita, hambal ni nanay, ipakita sa mga tao nga sala ang ila expectation sa inyo. Kagamo ini ang bagay, hasta subong, dala-dala ko tita. Isalot ko gali ang love story ni nanay kag tatay. 14 years old si nanay, kag ginplanuhan ini sang iya pamilya nga magpakasal kay tatay. Aba, 14 lang. Sa una nga panahon, tita, no, ang ginikanan ang gaplano sa maging paramanhon sang idabata. Bamo tita, gusto gid sang ginikanan ni nanay si tatay kay mapisan ini, kagwapuhon. Sana all pareho kay tatay. Kag-apat na kadikada ang nakalipas, tita, kag kami nga anom nga mga bata nila ang bunga sang ilang paghigugma. So nakatapos ang kamagulangan ko nga utod tita sa college. That time, sunod-sunod na tita ang galastusan sa balay. Kay duwa kami isang akon magulangan kay ikaapat ang gaeskwela. Ang akon kamagulangan, the training pa ini siya. Tama gid kabudlay sa amon ginikanan ang amon nga sitwasyon tita. Pero tita, ang akon ginikanan, biskan ano kabudlay sang amon pangabuhi, wala gid kan gakalipat nga magpasalamat sa mahal nga Ginoo. Si nanay tita gapangutang sa kong kay sino, prenda sang amon kalupaan para lang may allowance kami taga-adlaw, kagalastuson sa balay. Tita, naka-experience man kami obra sa kampo. Every weekend, tita. Biskan ano kainit kag ulan, tita, ginasurong namo na. Saka sa truck, karga tubo. Para lang may balon pagkalunes, kay may inugbayad sa service sa motor. Balam mo, tita, ang secondary school sa Banwa pa. So sa uma kami agatiner. Naka-try man kami board sa Banwa, tita. Duwa kami sa akon magulang. 100 pesos, paiguon lang na namon sa isa ka semana, tita.
baka lang sang dapli, kay may dalaman kami nga bugas. Ginaobra ko permi tita, para makaigo lang ang allowance namon, kapangayo ako og bus kamotes, tag-iya sang boarding house. Gina-steam ko ini, kag among ina ang ginadapli namon. Then, Friday sa hapon, pauli kami sa balay para mag-obra naman sa kampo. Para lang may pang-allowance naman tita. So, manag third year high school na ako tita, nagbisita ini ang utod ni tatay na medyo may kaya sila sa pangabuhi. So bale, gapangita siya upod sa balay kay may mga apo siya nga duha, pero ang nanay sa mga bata, as cousin ko naman, nagaobra ini sa abroad. So ginistorya ako ni nanay kung willing ako didto ako maeskwela sa lugar nila. Tag sila mapaeskwela kanakan. So tita, that time, open-minded gid ang isip ko. Kay tungod wala gid pagkulang laygay ang ginikanan ko nga maghimakas gid kami. So nag-decide ako tita nga ma-transfer. Natapos ko ang secondary level kag nagpahuway ako 1 year. Kay ang sponsors ng akong pag-eskwela nag-transfer o obrahan tita. So bale, ma-apply naman siya bag-o nga obra. Kaluyan man tita kay nakasulod siya dayon. So after 1 year nga hulat ko, nagpa-enroll ako sa college. Nagkuha ako 2-year course lang ini tita. Kaya gusto ko dayon makatapos makapangita sang obra. So kaluyan man tita, wala sila nabudlayan sa akon. Kay first to second year, Dean's List student ako. Then I graduated nga honor student. Si nanay ang nagsaka sa stage. Kagkita ko gid sa mata niya ang kasad siya tita. So after graduate tita, nangita ko dayon obra. Kagkaluoy sang Ginoo, nakasulod ako bilang cashier and waiter dila sa syudad sang Iloilo. Kag nakatapos man ang akon magulang teacher and board passer man siya. Pero tita subong, waiting na lang mag-regular. So 5 years man akon obra sa food industry tita. Damo man nga ups and downs ang nagkalatabo sa kabuhi ko. Lakip na ina ang love story ko. Pero i-share ko naman ina sa sunod tita. Nag-decide ako nga ma-apply abroad. Pero tita, samtang process ako, maan lang. Minalas ako. Kaya ang agency namon ginkasuhan sila. Pending tanan nga papers ko. Pero wala gid ako nadulaan paglaom tita. Naghambal lang akong pakaisa ngang iya amiga gapangita mabulos sa iya. So gin-grab ko ina tita. Flight ko na before maglupad ang eroplano. Nagtawag ako sa akong ginikanan. Baong akong tatay naghambal. Madugahibi ikaw, wow! Sabat ko, tears of joy lang tay Pero sa tuod, ginapunggan ko lang tita. Nakaabot na ako tita sa lugar ng obrahan ko, dala ang handom nga makatibawa sid kami sa ulihi. Tita, almost 3 years ako sa akong employer, kagkaluoy sang Ginoo, mga mabuot sila. Kag tita, ang balay namon, every time nga mag-ulan, damo balde, kag labador sa sulod balay. Bala mo tita, daan na ini. So subong tita, napaubra ko na ini. Kag nami na ang tulog nila kung mag-ulan. Kag tita, akong duha ka utod, may ilan na nga pamilya, kag 4 na lang kami. Ang daw manuglaon pa. Ha ha ha. Well, subong tita, ang tanan nga achievements ko sa kabuhi, ginapasalamatan ko ini sa mahal nga Ginoo, ang ma-share ko lang sa kahanginan, hindi hadlang ang kapigadhon para hindi natin maabot ang aton handom sa kabuhi. Kagamuman ang ginahambal sa aton ginikanan para ini sa aton kaaraydan and put God first sa aton kabuhi. So, diri ko natapusan ang akong malawig nga istorya, tita. I hope may nakuha ka mong leksyon. Diri ko natapusan, tita, ang malawig kong istorya sa kabuhi. Salamat sa pagbasa. God bless sa program mo and more power. Miss Lynn Sang Tobias, Fournier, Antique. Amo ginayang manami, no? You dream not just for yourself, but you dream for your family also. So I can just imagine, especially now maulanon ang panahon,
Huwag nagasala-sala ang imo nga mga ginikanan, ang imo nga mga kabugtuan. Kung diin manago, nga wala nagatulo. Kag wala sa mga balde kag labador, nga nagalalapta sa salog. Para nga saludon ang tulo sang ulan. Super hamuok na ang pagtulog and very comfortable na. Thanks to you. Kag sa iban mo man nga mga kabugtuan nga naga-strive kid para nga ma-improve ang inyo nga standard of living. Nami da iyan, no? Nga there is that concern and there is that love para sa imong mga family kag not just for yourself, no? That's why dalagid ang imong pamilya sa imong mga plano sa imong kabuhi. Very good, very nice. Good luck sa imo, Miss Lynn. Mga kabombo, punto 3:00 ang atong oras. Kumusta na dira ang inyong mga istorya? Email na, ha? Email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo kag sa mga beautiful stories na ginashare ninyo diri sa KLP. I'll be seeing you again tomorrow. Kabay, buwas, wala nang ulan na matindi. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.